kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa taon panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Justin! Tamo kang ginabuhat niya sa lubos ni Victor! Ginapang utod-utod niya. Nga kinahanglan pa nga buhaton niya ina. Samtang ang gusto man lang niya nga kaunon. Among kasing-kasing ni Victor. Nahadlok na ako, Justin! Nahadlok na ako! Dali! Mapalipod kita sa nagatangkas nga bangkok ina. Kay naghahana na siya nga magwa. Oo! Dali na! Nakagwa na siya sa classroom. Apang hinali man siya nga nadula. Kagsadiin siya nagkadto. Inang wala kong mahibalan. Basta na lang siya nga nadula sa panulo ko. Aswang siya! Aswang siya, Justin! Oo. Dali. Mahalin na kita, Dre. Pero paanong bangkay ni Victor? Babayan na lang naton nga mga tao diri sa eskwelahan. Amo makasapos ang bangkay niya. Hindi dapat nga makaibalong amo nga babae. Nga nakita naton ang hinbuhat niya kay Victor. Kay basi kung dumtan niya kita. Husto ka! Mapauli ka na bala? Idulong ko ikaw. Hindi pa ako magpauli. May klase pa ako. Gusto mo ba lang hulaton ko ikaw? Hindi na lang, Justin. Kagsalamat na lang. Sige ha. Malakat na ako. Kay base bala kung late na ako sa klase ko. Sige. Tato na siya. Makita ko gid ang tuman nga kahadlok sa iya. Hindi ko siya mahimo nga pabayaan na lang sang basta-basta. Ulaton kang mga tapos ang klase niya. Kinahanglan niya ako. Kag kinahanglan ko man siya. Kinahanglan na mo ng isa kag isa. Para pareho kami nga magkalma. Ato na mga classmate ko. Magwa naman ako dito sa classroom ha. Hi. Justin? Ginulat ko ikaw. Makaluya sa imo. Hindi ba lang nagsiling ako sa imo nga idulong ko ikaw? Sa din ka ba lang nagapauli? Lalakton lang halin diri ang dorm ko. Kag hindi mo na kinahanglan nga idulong pa ako. Pakipot ka pa bala hisil mo. Dali ka. Ato dito sa parking area ang salakyan ko. Okay lang ba sa imo nga magsakay sa owner type jeep ko nga ini? Aba oo. Nga abi hindi. Kay panulo ko abi sa imo, daw manggaranon kay. Basi bala wala ka manad nga magsakay sa amo sini nga klase sang salakyan ha. Baw Dali. Buligan ko ikaw nga makasakay. Mayo ka pa gani ya, kay may salakyan ka. Ako gani. Biskan skateboard, wala. Sa diin ba lang dorm mo? Halin sa guwa sang gate, iliko mo pa to. Maliko kita 3 ka block, halin diri.
Dira man ang direksyon sang ginadayunan ko. Mas malayo lang sang jutay. Pero hindi pwede nga lakton eh. Sa din ba lang dorm mo, haw? Hindi dorm ang ginadayunan ko. Isa ini kabalay nga may 5 ka kwarto. Nagatunga lang kami sa mga barkada ko sa rinta. Para lang makakinot, haw. Ay, idulog na lang dira sa green nga gate, oh. Palihog lang. Okay. Ay, salamat kit sa pagdulong mo sa akon, Justin, ha? Wala sang anuman Hazel, Oh? pwede ko ba mapangayong cellphone number mo? Aba, oo. Ihatag sa ako ng cellphone mo. Kaya ako na lang ang mabutang sa contacts mo. Areo. Abe. Oh. Are, oh. Salamat. Okay na? Manaag na ako dito sa jeep mo, ha? Hazel, magalong ka kita. Sige, Ikaw man, Justin. Kagsalamat tiwat sa pagdulong mo sa ako, na. Bye. Bye. Abi ko gani, anay, kung hagaron pa niya ako nga mag-snacks. Hindi pa gali, ya? Kagamo lang to? Bay lang? Wala kaya sang flying kiss? Masulod na lang gani ako, Hoy Hazel, si Justin atong nagdulong sa imo? Oo. Nga aw. Nagapangaluyag siya sa imo? Nga agani. Kay nagapangaluyag na siya bisang una sa barkada ko. Ote, anong natabo? Hay, suno sa barkada ko, gwapo matuod si Justin, apang uyaya. Ha? Kagdason, tama pa ka konserbatibo. Boring ko no. Kag wala labot sina, wala kwarta. Ganigin busted niya eh. Kagangin baton sini, amo si Nico. Kay mas cool ko na yung nga kaupod mo. Wala labot nga sikat pa sa campus. Gwapo pa. Ate, kamusta na ang amiga mo kag si Nico? Sila pa ba lagi hapon? Wala na. Nagbulagay na sila. Kudasig lang ba? Naghinulsul gani siya nga ginbaton pa niyang Nico nga ato. Chick boy gali ato. Kag sex lang ang lagas sini sa iya. Sweet ko no sang primero. Apang sang nakuha na sining tuyo niya. Hinali na lang ini nga nagbugnaw sa iya. Kaginbaylo na sa iban. Gago, galing manug-agaw nga ato eh. Amugid. Ang tanan nga ginapangaluyagan ni Justin, ginaagaw na niya. Kani ikaw ha? Maghalong kagid. Kung ikaw ang bagong ginapangaluyagan ni Justin, sigurado nga ikaw naman ang madason nga biktima. Aba? Ano gid bala kagwapo si Nico nga ina? Kay daw ginakarer gid niyang pagpangagaw? Daw trophy kuno para sa iya kung makaisa siya sa iban nga tawo. Ano abi kay kabuot lang kay Justin eh, kaghipuson pa. Kaya feeling niya siguro madali ini nga agawan. Kagwapo inang si Nico, ugaling kay manug into. Kagwapa pa nga daan sa imo, girl. Salamat. Ay, kasabad. Ari na ako sa eskwelahan. Apang doon sa ginatuyo pa ako. Hi, Hazel. Ba? Ace? Ikaw gali? Oh, daw sa ginatuyo ka pa, ho? Ay, oo.
Nagpulaw abi ako sang tulunan ko eh. May exam abi ako. Abo gali. May free time ka bala karon? Ay, sunod gid ang 3 ko ka klase. Kag pagkatapos, makadto pa ako sa library para sa research work ko. Kag pagkatapos sina, free na ako. Nga aman? Kwan. Gusto ko kuntani nga agdahon ko ikaw nga mag-snacks. Anong oras mo bala matapos ang research mo? Hindi pa ako sigurado kung ano oras gid. Depende kung matapos ko inadayon. Pero sige mga 3:00 siguro sang hapon. Matapos na ako sina. Wala ka bala sang lunch break? May tunga sa oras ako nga interval. Antes ang la subject ko. Ma-quick lunch lang gani ako eh. Amo bala? Kuna mo, makitain lang kita mga 3:00 ang hapon karon na. Hapiton ko na lang ikaw sa library kung okay lang sa imo. Sige Kuna mo sina. Sige. Madalagan na ako. Kay late na ako eh. See you karon ha. Katuyo ko pagid Abi ko anay kung hindi mo boyfriend ang lalaki nga to. Justin? Hindi gid man Whatever. Hindi gani. Kakulit sa imo Kung hindi mo siya boyfriend, nga nabatian ko nga makita ay kamo karon. Oh? Gali kay makita ay boyfriend na dayon? Hindi pala pwede nga mag-abyan lang kang naghagaray nga magmerienda? Friends lang kami na yan, no? Friends in love, guro. Abi, prangkaha gani ako. Nagapangimon ka bala? Ako? Mangimon? Kag nga abi nga mangimon ako. Sa lalaki lang nga ato nga hadlok gani sa ahos? Mangimon ako? Hala, hindi ayhan. Aswang si Ace. May patay. Dito sa daan nga building ng engineering building. Utod-utod ko nung lawas ang isa ka estudyante nga nasapuan dito mo. Si Victor? Ginatulok ako ni Ace. Ginatulog ako ni Justin. Kag natulupangdan ko. Kadako sang aibag niya. Duko lang siya sa tulog. Karika, mapalayo kita sa kadaman. Ha? Dali ka. Huy, madali lang bala. Sadiin mo pala ako dalon. Kinanglan naton nga magsugilanon. Kag nakahibalo ka na sina Hazel. Apang may klase pa ako, Justin. Ang mga barkada ko. Ari na sila. O ano? Nakita na ninyo? Oo. Pero hindi kita magsugilanon, Dre. Dito kita makadto sa chapel. Dali. Abo kag lana nga nasulod sa sandwich bag. Kuha ang isa, Hazel. Kaya akon man ang isa. Siguraduha lang ninyo nga may dala ka mo sina. Kay bisan din ka mo magkadto. Mabudlay na. Ilabi na kay wala kita makahibalo kung kanday sino sila. Sila? Buot silingon, madamo sila? Ginatulok nila si Hazel. Natingala sila. Mga bro, siya gali si Hazel. Siyang ginasiling ko sa inyo kagabi. Nga kaupod ko nga saksi sa natabo sa classmate ko nga si Victor. Mabasko kang pagpati ko nga madamo sila. Gani ari pag ito. Dalaan ninyo ini. Ano ina? Anong unod sang butilya nga ina? Lana ini. Kag kung makita ninyo nga nagabukal ang lana sa sulod sang butilya, it na lang ang mga malain sang ginawa. Sa diin ka nagkuha sina Love? Nakuha namon ini sabya namon nga manugbulong sang nag-mountain climbing kami. Abi, kay buksan ko. Kabaho? Ay,
ko sinaya. Kag para sa diin naman ang abo kag asin nga ini. Hindi ko niya magbutang sang mga higko nga ini sa bulsa ko ah. Kaartihan man sini nga babae man. Kanami gan iton. Pero love, para na sa proteksyon mo. Hindi gani ako sina. Basi kung maula pa ina sa bag ko. Kamahal pa nga daan siniho. And I'm sorry gid ha. Tungod wala man ako nagapati sa aswang. Hay, wala gali nagapating isa nga iniho. Nangaari siya diri. Pwede ba lalari? Kuhaan ang fling mo nga ini sa atubang ko. Kay base kung maganitan ko pa inakaron. Ano nga fling? Ha? Excuse me? Legit niya ako nga GF no? Basi kung ikaw ang fling ni Brian. Ilegit ang nawong mo. Hoy, mga werdo. Anong ginabuhat niyo dira? Nico? May ano din. Abi pa intrahan niyo ko na. Wala. Nagaplano lang kami nga mag-outing. Aba? Paintrahabi? Ang balon man tani namon kamo. Ha? Ay, gali. Nakabati na bala ka mo nga may ginpatay naman sa daan ng engineering building? Grabe, no? Doon sa may diferensya na sa ulo nga ari diri sa campus, ah. Wala ko nato sang kasing-kasing kagkasudlan. Yak! Siling yasang iba niya mga estudyante, aswang ko, no? Pero ang sa ako niya, basi bala kung may-ari diri nga miyembro sang sindikato bala. Nga nagabaligya sa mga internal organ sa black market. Justin, may klase pa ako. Late na ako. Uy, hindi mo bala pag ipakilala sa ako ng kaupod mo, Justin? Siya gali si Hazel. Hi, Hazel. Bah, ginpangilayan niya si Hazel. Nagsugod naman siya. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuki. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Verna, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Nagbalik ng closeness namon ni Bea bilang mag-abyan. Kag nalipay ako. Tugod makaangko na sila sang anak. Kag suno kay Bea. Kuhaon nila ako. Nga isa sa mangin maninay sang baby nila. Ay, nalipay gid ako ah. Apang hindi malikawan. Nga hindi ako magbatsyag sang kahuya. Tungod kadako na sang akon utang nga kabalaslan sa ila nga mag-asawa. Kaya kung hindi tungod sa ila, patay na ang utod ko.
Paano bala ako makabayad sa inyo nga mag-asawa? Kadako sa nagasto ninyo sa ospital. Abi mo, nagpangako ako nga hindi ko na lang tani pag-isugid sa imo. Apang hindi ko na kaya nga magtago sang sikreto sa imo, Tiny. Gintawag niya ako liwat sa ngalan, agin bansag niya sa akon. Kag nalipay ako. Ano naman nga sekreto, ina? Hindi man siguro makig si Claro sa ako na kung bukingon ko ang sikreto sang iya amigo sa imo. Bea, pwede bala? Hindi na ako pagpahawat-kawata pa? Ano bala, ina? Sino nga amigo sang bana mong ginatungod mo? Si Jomar. Si Jomar? Oo. Si Jomar nga nagpakuno-kuno nga lifeguard sa resort. Anong sikreto niya? Kag anong labot ko dira? Dako. Ano? Please, hindi ko lang mangakig sa amo ni Claro, Nga agani. Siya ang nagsabat sang tanan nga bills ninyo dire sa ospital. Ano? Nga Paano? Kay sang time nga nagpanawag ka kay Claro, ato man siya dito sa amon. Pagkatapos, sang nahibalaan niya nga ikaw ang kambal ni Claro, ginpilit niya ang bana ko. Nga siya na lang kuno ang bahala. Itugyan na lang kuno sa iya ang pagbulig sa imo. Hinali lang nagpalanginit ang lawas ko. Anong buot silingon sang lalaki nga to? Gusto niya nga ipanawong sa akon? Nga nagsala ako sa paghusga sa iya pagkatawo? To think, na ginsimo-simo ko siya. Ginsugo-sugo siya dito sa resort. Ginhimo ko siya nga tanga. Kaginyubit. Tiny, akig ka pala sa amon? Hindi ako akig sa inyo, Bea. Basi, may maayo man nga intention si Jomar kung nga nabuhat niya ato. Himali mo. Basi kung may luyag siya sa imo, kag love ka gid niya. Hala, dumusik ka to sa palamatinan, Kuya How. Bea, ginhambal-balan niya ina sa imo? Wala man niya direkta nga ginhambal o kon ginako. Abang mabaskog ang akon pagpati, Tiny. Nakaibalo siya nga wala ako sang ibayad sa iya mo. At least sa inyo ya, kung makautang gid man ako, pwede kong mabayaran sang amat-amat. Hindi na bali kung manigulang ko bilang lifeguard sa resort ninyo. Mabayaran ko lang ang utang ko. Sobra ka naman niya. Oy, hindi ka man namon pagsukton, no? Kagang lalaki nga to ya. Paano kung sukton niya ako? Hindi man siguro, Ambot lang, Bea. Hindi siya magbuhi sang kwarta kung wala siya sang mapuslan, no? Kabuot gid lang kay Jomar, Tiny. Nakaibalo ka ng galis ang primero. Nga nagapakuno-kuno lang siya nga lifeguard. Wala mo ako ginsugiran. Sorry, Nabatian ko man lang ang ila paghambalanay ni Claro. Apang hindi ko maatagan. Wala labot sina. Masako ako sang tinion nga ato. Kay kalaslon ako sang tinion nga ato. Amo ina, nga daw nagalutaw ako sa panganod permi. Oo na Amo kagid man sina permi. Kung si Clarong hambalan, nagakadula kagid sa kaugalingon mo. Buang Ay, gali. Sa dingo din nag-aistar ang lalaki nga to diri. Oh? Nga Basta, gusto ko siya nga istoryahon kung paano ko siya mabayaran. Sang una, sa balay sang parents niya siya nag-aistar. Apang subong, nagsolo na siya. Kaya nakulitan siya kuno sa iloy niya. Apang, madali man lang tultulo ng balay niya Buligan ko ikaw.
Hi. Nagtalang ka? No. Wala ako nagtalang. Pwede ko ba ikaw nga masugilanon? Sure. Sa din gusto mo nga magsugilanon? Bala ka. Okay. Let's go upstairs. Ma-dinner kita? O kung masugilanon, anay? Busog pa ako. Kung mo, magpungko ka lang, anay, ha? Kaya mahanda lang ako sa mainom naton. Nga ba lang ang feeling ko? Dogi na paabot niya ang pagkarto ko diri. Kung basiyan ko, among iya pang hambal kag hulag. To sigurado siya sa kaugalingon niya. Kung sa bagay, ang makita ko subong, amang matuod nga Jomar. Kagabayan sa iya pagpakuno-kuno, ang daw underdog siya. Ari na siya. Pao, kadasig siya maghanda sa pagkaon ba? Have you tried Japanese foods? Wala ka na lang kung tani nagpagamo pa. Madali man na ako eh. Nga, ano blang yung ihambal mo sa akon? Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Gusto ko lang mahibalan kung paano ko ikaw bayaran sa nagasto mo sa ospital. Ba? Nagpungko siya sa akong tupad. Uy, kinukas niya ang kurbata niya, oh. Ginpangukas pang botones ang polo niya. Oh, God. I'm so tired. Pwede ba lang natapuso na nato ng aton pagsugilanon? Nga, may inugbayad ka na bala, subong? Wala. Di man gali. Wala na kita sa dapat pangahambalan. Nagkadto ako diri para mahibalan kung paano. Oh, nga nagyuhom ka? Ginapamangkot mo ako kung paano? Basi makibot ka kung ihambal ko. Mas gusto ko pa nga sa ila ko ni Bea nag-utang. Kay ti, sila gid barang gid palapitan ko mo. Kag hindi kay ikaw. Grati nga na ako. Kung nga hinalik ka lang nagpapapil imo ya. Apangat hagon ko sa imo ha. Istoryahon ko mag-asawa. Para nga uli nila sa imong kwarta nga gingasto mo. Sa ila ko yung mabayad, kag hindi sa imo. Nga hindi ka sakon. Gintigisan niya sang wine ng baso. Oh, para inisay mo. No, salamat na lang. Black and white ang istoryahanay kung paano ko bayaran sila ni Claro. Nagkatrabaho ako sa ila. Ganing wala sang problema kung maserbisyo ako sa sulod sang malawig na panahon para mabayaran ko lang sila. Nag-itog siya malapit sa akon, huh? Matindog ako, ha? Oh,
Nga nagtindog ka. Malakat na ako. Nahambal ko ng tuyo ko. Verna, Kinuyatan niyo yung kamot ko. dali di. Hindi. Ginbotong niya ako. Kanagpahapangin ako sa lawas niya. Hoy! Anong ginbuhat mo, ha? Kinhalukan niya ako sa bibig. Verna. Padayon ang paghalok niya sa akon. Kaginali lang nga. Nagpalanginit ang bilog kong alawas. Wala ako makaibalo kung paano niya ako ginpahigda diri sa carpeted nga sa loob. Verna, I love you. Gusto pa lang nabatian ko. Diklod mo ako? Nga, Nagbuang ka na bala? Ginhambalan mo ako nga. nga I love you? Oo, no. Nga, malalim lang ginambal ko. Oh my God, Verna. Te, kiba si abi mo yo. Si Sylvia ko yan, no? Si Sylvia? Paano naman nagka-interest si Sylvia sa aton? Hindi bala. Siyang babae nga kaupo ni mami mo nga nagsugat sa imo. Oo, ex-girlfriend ko siya. Mapuli na ko ah. Come on, babe. Ari ka na. Kag sabanta mo ayan, buyan ko pa ikaw. Wala mo ko ginapanag-iyahan, mister, no? Sa subong wala. Pero sooner or later, manginakon ka na. Ano? Kag nga ah. Tungod asikasuhon ko na ang tanan ng mga dapat asikasuhon para mangin legal ang tanan sa aton. Legal? Ano nga legal? Para mangin black and white ang sugilanon. Kinanglan man ina nga ibutang sa kontrata kag pareho kita nga mapirma. Mangin Mrs. Jomar Tomas ka na. Jomar? Ginalahugan mo pala ako? Hindi ka pa hapon magpati? Pues buwas pagbugtaw naton, pamatud-an ko sa imong ginhambal ko. Pero sa subong, matulugan na kita, ha? Ha? Ay, dali lang. Nga man. Mabalik pa ko sa ospital. Ato na dito si nanay mo. Ano? Paano? Ginpasugat ko sa driver ko si nanay mo. Amo man ang utod mo. Pero... Hindi ka na magambal pa. Just kiss me, babe. Okay? Nalipay ako para sa imo, amiga. Ikaw, ha? Kasakit sa kusi mo, ha? Kikaayo sa imo, no? Wala ako makahibalo. Accomplish kagali sa mga plano ni Jomar sa akon. Ginpahibalo mo siya nga makadto ako sa iya sang gabi nga to, no? Ganun nakahanda ang buang. Di pakig-akig ka pa sa iya, ha? Ngalab mo man lang gali siya. Pero day, subong pa lang ha. Excited na ko. O ikaw, kamusta ang feelings mo? Nalipay man, nga nakulbaan.
Kag nga Nalipay ako nga sa katapusan, nangin kami. Apang nahadlok ako. Nga basi bala kung hindi ako mabaton sa iya pamilya. Ilabi na sang iya iloy. No worries, amiga. Ara na sa husto nga edad si Jomar. Kag mahimo na siya nga makapakasal, bisan wala ang mga ginikanan niya. Apang sigurado gid ako nga hindi nila mabata si Jomar. Gani, ihanda na lang nga daan ang kaugalingon mo nga mangin Mrs. Jomar Valdez Tomas. Ote, saan umamalay si Jomar sa inyo? Ay, kung makagwa na si JR sa ospital Best wishes in advance, amiga. Thank you. Ako gidang maid of honor, Siyempre, may iban pa bala? Uy, sigurado walang ninyo nga. Nga hindi pa hilmono ng tiyan ko kung kaslon ka mo. Parang nga makapasundayag mo ng beauty ko, no? Siyempre, kagwala sang problema kung makita nga nagabusong ka. Simple man lang isabat ko sa mga bisita. Ano naman, ina? Nga taken ka na. Ate, happy ka man? Sobra. Wala gid ako magkuna-kuna nga maabot si mami mo sa simbahan. Ang laom ko, mahuyan ako sa mga kilala ko. Apang last minute nag-abot siya. Hindi niya ako mabatas eh. Isa pa, ma-miss gid niya ang pinaka-importante nga hitabo sa kabuhi ko. Sorry gali For what? Sa mga ginapakita kong mga batasan sa imo sadto. Hindi na nato ni napaghampalan pa. Tungod akon man sa lakon nga nagmaldita kay. Prabi mo, nanamian ako magsundog sa imo sadto. Kaya nagadugang ang kagwapa mo kung nagapangakig ka. Kag sa unang adlaw ko pa lang sa resort, nakuha mo ng atensyon ko. Kag insumpa ko sa kaugalingon ko. Ngayon hindi ako mag-unta sa pagpangita sa pagi. Nga mangin akon ka sa uli. Kag bingo, nangin Mrs. Jomar Tomas ka na subong. Kag pangako, Verna, wala ka sang hinulsulan sa pagbaton mo sa akon. Wala. Karon ako nagapati. Ngayon itanan nga manggaranon, suplado kag poderoso. May pagka-suplado ako apang hindi poderoso, no? Unang nga gabi naton subong. Hindi dapat nga usika nato ng tion. Kaya dapat siguro suguran na nato. Ops, remember, this is my first time. And I hope I married a lamb, not a lion. Pilya ka. Okay, I will be gentle. Promise. Old flame has to die.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Verna, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Ato na si Kapitan sa jutay nga kusina. Ay, karami diri. Dawari lang ako sa tunga sa baybayon. Anay ka? Ano ba notebook nga ini nga sa ibabaw sa lamesa? Basahon ko bigla sulat tira. Mga kabuhi ni Kapitan Aurelio. Ba? Kabuhi ni Kapitan Aurelio? Ari ka, bukaron ko abi. May mga sulat diri. Daw rough draft. Apa ang mga nasulat diri? Among inagyan sang tanan nga nagaparangkayon sa dagat. Mga hitabo nga makatalanhaga ka makatalagam para sa isa ka tripulante. Ari ka, basahon ko abi ini.
Ba, kinabasa ni Owen ang akong libro nga ginsulat. Ang akong mga inagyan samtang nagapanakayon ako sa kadagatan. Kagang iyan nawong kaseryoso gid. Ano pa wala siya makaibalo nga ari na ako? Kag may dala na ako nga pamahaw? Kag saya nawong makita ko ang dako nga katingala. Kag kakunyag samtang nagabasa siya sang mga pinanid sang akong kinsulat. Owen, ari nang aton pamahaw. Kapitan, ikaw gali. Kapitan, ining nasulat diri, imo ini? Matuod ba ini? Oo, matuod na. May mga kaupdanan pa kung makapamatuod sina. Kapitan, ang ginsulat mo diri, isa ini ka matahong istorya kung maplastar sa maayo. Kag maging isa ini ka bestseller kung masulat ini sa isa ka libro. Isa ka matahong nga obra maestra. Kagkaroon pala ako makabasa sang amo sini nga klase sang adventure. May suspense, may kasadya. Magahitabo nga hindi saram atubang sa isa ka tawo kung wala siya sang tumanagsahon nga kabakod sang buot. Ang nabasahan mo, abong natabo nga pagmutiny sa akon sang akon mga kaupdanan sa barko. Ginbili nila ako nga nalubong sa balas. Ulo ko lang nagagwa. Ang laom ko gani kung mapatay na ako sa baybayon nga ato. Pero nga ginlubong kanila, Kapitan? Luyag nila nga tungao namon ang manggad nga nakawat nila sa isa ka barko apang hindi ako magpasugot. Kag wala ko ginsugid sa ila kung diin ko gintago. Amo na nga ginlubong nila ako sa balas nga nagagwang ulo kag ginbayaan. 3 kagabi ang nakalikat. Sang naagyan ako sang isa ka mangingisda. Gimbuligan niya ako. Isa ka simana kaga maumpawan ako. Ginbuligan niya ako nga nakahalin dito. Nagpasalamat ako sa mangingisda nga to. Kay ginbuligan niya ako nga makahalin dito. Nagsaylo-saylo kami sa mga isla. Tubtob na kalambot kami sa banwa nga sakop sang gobyerno. Ang iya ngalan, amo si Osman Sumbang. Pabuhi pa siya tubtob subong. Ang matuod, Owen, nagapangita ako sang tao nga makasulat sang libro ko nga ina. Si Kristal. Ginhambalan ko siya nga siyang magsulat. Apang nagpamalibad siya. Bangod, hindi niya kuno sa uladong pangabuhi sa dagat. Ako, Kapitan, masarangan ko ini. Kagsubong pa lang, nakita ko nga masikat ini. Kag sino makapakot. Basi kung may maluyag nga mga direktor nga mabutang ini sa pelikula. Kapitan, manginbantog ka. Kagdako ka kwarta ini. Owen, wala ako nagakinahanglan sang kwarta. Luyag ko lang mapahibalo ang akon nga inagyan. Kag sa sina, bisan wala na ako, may mabilin man ako nga handumanan. Para sa akon, mangin malipayo na ako kung masulatin na. Kag si Joe nagpangako siya, nga mangin isa siya ka marinero pariyoko. Kag kung mangin libro na inatanan, mangin malipayon man si Marigold kag si Kristal. Kag sa kalalangan sina, masugiran man nila ang ilang mga kilala kung sino ako. Kag ang ako nadula nga si Escarlata. Escarlata? Siya ang babae nga ginhigugma ko sang una.
Sang panahon nga lamharon pa ako pareho sa imo. Kag si Escarlata, ang iya edad pareho man sadto sa kay Marigold, mataho man siya, may malaba sang buhok, kag maitom. Ginahigugma niya ako, katulad sang paghigugma ko sa iya. Natalana ng amon kasal sadto. Isa kadlaw sina. Nagsakay siya sa sakayan sang iya amay. Natulugan sa dito. Kag suno sang nakakita. Ang sakayan gindala sang hangin sa malayo nga bahin sang kadagatan. Ginpangita ko siya. Apang wala ko siya makita. Ginkuha siya sang dagat. Kag wala na ginbalik sa akon. Apang sa tion sang kagabihon. Kung mabatian kong pagdapya sang mga balod. Nagabalik sa akon panumduman. Kag daw halos mabatian ko ang tingog ni Escarlata nga nagakadlaw. Aga naman. Kung maghana na nga magbutlak ang adlaw, makita ko sa panganod ang nawong ni Escarlata. Nagapamaypay siya sa akon. Kag sa akon pagtulog kong gabi, makita ko siya sa akon damko. Nagasugilanon kami sa akon damko. Kagabi mo, Owen, nagakatabo pa ina tubtub subong. Amo gani nga gusto ko nga sulaton ang akong kasaysayan. Nga nalakip ang amon paghigugmaanay ni Escarlata. Agod nga ang sinuman nga makabasa sang libro nga ina, madumduman nila. Kag hindi nila malipatan sa ila paminsaron ang akon kasaysayan. Kagamoy ng rason ko nga wala ka magpangasawa, Kapitan? Oo, Owen. Si Escarlata ang ginapaabot ko nga ibalik sa akon sang dagat. Apang subong nga madali na lang ako magtaliwan. Daw dadula ng akon pag-asa nga matabo pa ina. Apang may mga abyan ako nga mapadayon sa paghanduraw sa akon kasaysayan. Kag kamo ina, kamo ni Kristal, kag amo man si Marigold. Kag subong Owen, ikaw ang akon ginasaligan nga makasulat sang akon libro sa kabuhi. Ikaw ang isa kaabyan nga makahatag sang katumanan sang akon mga damko. Kapitan, ginapasalig ko ikaw. Buhaton ko ang tanan. Ang imo kasaysayan, ang kasaysayan mo sa kabuhi maging isa ini kalibro. Nga dayawon, kagatagan sang pasidungog sang tanan. Matuod ka, Kapitan? Oo, Kristal. Nagsiling si Owen nga diri sa maistar sa akon balay kun adlaw. Para makapamangkot siya sa akon sa mga detalye para sa akon ipasulat sa iyang libro. Kag gusto ko man ina. Pero sa gabi mapauli siya sa kay Marigold. Agod nga dito magpanyapon.
Amo man kunaga, dito man siya mamahaw. Maayo nga kasugtanan ina kapitan. Kung didto si Owen masulat sa imo balay, wala didto si Cardo nga magsinabad sa iya. Amo matuod. Sa katapusan, nakakita giman ako sang tao nga mo makasulat sang akong kasaysayan, Kristal. Kag mangin malipayo na ako, bisan magtaliwan na ako. Hindi ka pa mapatay, kapitan. Mabaskog ka pa. Sang una, amoy nang nabatyagan ko sa mabaskog pa ako. Daw isa ako ka-mortal, wala sang kamatayon. Apang samtang nga nagalakat ang panahon, nabatyagan ko, nga daw amat-amat naman ako nga nagaluya. Nga daw sa paliro na ako sang hangin. Kag nangin masunso ng akong pagdamgo, bahin sa pagkadula ni Escarlata. Marigold! Ari na ako! Diin ka! Ari ako sa kusina. Dali diri. Nagaano ka? Nagaluto ako sang barbecue nga saging. Amo gali? Diin si Cardo? Aral sa dira kaina. Nagahimo sang burador. Amo gali? Ay, Marigold, nagsiling si Kristal nga hagaron ko ikaw nga maghimo sang bonfire sa baybayon. Apang hindi ako makahimo sina kung hindi makatulog si Cardo. Hindi man mapasugot si Kristal nga hindi ka makaupod. Kay kung hagaron ko ikaw, permi ka lang imo yung nagabalibad. Ara gani si Cardo. Magalain ang buot niya sina kung wala ako. Makadto diri si Kapitan. Siya lang anay ang mag-upod kay Cardo eh. Samtang nga ato kita sa baybayon. Ay, Carmen, silingan na lang si Kristal nga hindi na siya magsunggod sa akon. Makadto ako lutuon ko lang ining barbecue para nga balunon naton. Sige. Puguhan na nga daan ang imong mga pato. Kay ako na lang ang matapos sa pagluto sa barbecue nga ina. Ate, sige pangitaon ko yung mga pato ko. Ato na siya. Ay. Makaduluoy man si Marigold. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Kristal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sang aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful
LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kagwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mabuang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala ang sa 3 sa bulan sa Agosto ting 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa aton ng pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters kag subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa ato matag palamati sa bilog ng kalibutan pinagi sa ato website sa www.bomboradio.com. Kaya pinagi man sa ato Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa ato karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal sa ato mga top stories of the day. Mayor Marico Pintivilla pabor sa pag-redistrict sa redistricting nga ginaduso sa syudad sang Bacolod. Bitaw mayara 46 ka mga bag-o nga mga recruit nga mag-serve bilang mga traffic enforcers. Hydropower plant igapatindog sa Banwa sang Murcia. Maging ko po nato karon dugay-dugay si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Murcia kay ibalo naton ko ng update sa sining plano nga pagpatindog sang hydroelectric power plant dito mga kabiyanan sa Bago River nga sakupan sa Banwa sa Murcia. Kag subong man ari ang maayo nga balita para sa atong tanan nga parang hindi na kita magbalik-balik sa PSA sa paggawad sa mga birth certificate kag death certificate kag marriage contract. Banwa nangin isa nagkakasuguan nga nagatumod nga ang validity sang birth certificate, death certificate kag marriage contract permanente na ini. Halimbawa kung nagkuha ka karon sang imong nga birth certificate kay kinahanglan sa isa ka ahensya sang gobyerno, bisan maglapaw na ang imong birth certificate sa 6 ka bulan sang ginkuha mo ini or isa ka tuig or pila man ka tuig, valid na ina siya. Kaya wala nagadula ang iyang validity sini, no? Hindi ka nga isa nagligad nga after 6 months lang ang iyang validity. Pagkatapos kung may i-process ka naman liwat nga gina-require ang birth certificate, gawad ka naman liwat sa PSA. Nagadugang sang kagastuanan kag sang chimpo magkakabiyanan ng ining sistema nga hala kada anom ka bulan magkuha ka sang imong nga mga certificate dira sa PSA or kada anong kabulan makuha ka sang mga certificate mo dira kay nagaka-expire ini. Sa bagong kasuguan mga kabiyanan, why na sang expiration ang iyang validity. So maging ko po natong karon ang head sa nga PSA diri sa probinsya sa Negros Occidental si Mr. Luis Gonzales. I-explicar nato siya kung ano ang matabo sa sining nga pag kung mapatuman na kung ano ang IRR sa sining kasuguan nga nagatumod o kung nga nagamando nga ang mga birth certificate, death certificate kag marriage contract ang permanent na ang iya sining validity. Kag sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal, ang DepEd ari mahiman nga balita para sa mga manunudlo, no? Ang Department of Education magadugang sang mga pag-hire sa mga personnel para mabuhinan ang workload sang mga manunudlo. Kaya grabe ang workload sa mga manunudlo mo, no? So kinahanglan gid ang magdugang sang personnel para nga mabuhin-buhinan o lalabot sang pagtudlo nila. May mga madamo pa nga mga ginapaobra sa ila, may mga paperworks pa nga do hindi naman ganit nisisidad nga sila gid mag-ubra. So kangay bala nga ang mga manunudlo ginapabudlayan gid sa mga opisyal sang DepEd. Kung isa ganito makasiling ka pa nga daw sila ning mga opisyal sa DepEd na naga-terrorize sang mga manunudlo. Gina-terrorize nila pagi sa pagpaobra sa mga damo nga mga lubrahon nga hindi naman nisisidad. Di karon sa panibag-o nga ang panibag-o nga sekretaryo sa Department of
Education nga mo man mismo nga na Vice Presidente na nagpahayag ini mga kabyanan nga buhin-buhinan na workload sa mga manunudlo. Kag sa balita international, China gilayon nga nagpatigayon sang military exercises malapit sa Taiwan. Pinalang ka oras matapos nga nag-abot si nag-abot mga kabyanan si Pelosi, ang House Speaker sa Estados Unidos, Nancy Pelosi. Kaya daw nagsuyat to ang Estados Unidos sa natalana nga pagpadulong ni House Speaker Pelosi sa Taiwan. Ang nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Miyerkules edisyon sa Platuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time ko na nato ang report sa patrol upos kay Bumbo Gracelyn Lubaton. 46 ka panibag-o dugang ini mga kabyanan nga workforce sang Bitaw Bacolod Traffic Authority Office ang magasugod na sa ilang pagtrabaho bilang mga traffic enforcers diri sa siyudad sa Bacolod. Kaya dapat di man bastante kita sa mga traffic enforcers, ilang pinagid nga nagahilapit naman ang pagbukas ng klase, kag mahimo nga ang pagbukas ng klase may ara na sa face to face. Kag ang mga dalanon mangin magutok ini sa mga estudyante kag tanan man nga mga pumuluyo nga nagaginawa sila tag sa kamapuluyan sa may bangod sa pila ka mga transactionist man ginapatigayon. Kung hindi ni mag-supisinte ato nga mga traffic enforcers, base lang kung magsinambulot ang trapiko labi sa downtown area sa siyudad sa Bacolod, kag amo ning tunaan sang pag ginumon-gumon. Although nga ang face-to-face nga klase do masabdagan naman ini, do baka mag-packs nga sa diin ang ining virus nagatugaman karon sang kakulba sa hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. Kay pagsulod sang monkeypox nga may isa na kita di ka kaso nga isa ka OFW gikan sa Singapore ang nag-positibo sini daw ano naman ginistoryahan naman kung paano makaapektar ang inisya nga pagsulod sang monkeypox sa palabuton nga pagbukas ng klase kapag patuman naman sa face to face ang pagklase sa mga estudyante. This time yan ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton sa piyang linya. Bumbo Grace, please come in. Bambodan, may ara naman sang bag-o nga recruit ang ining Bacolod Traffic Authority Office. 46 ka mga new traffic enforcers Bambodan ang ila sining gindugang no, sa mga naga-exist nga daan nga mga traffic enforcers no kay nagigad tok menud naman nga ligad sa semana may ara sila sa mga test nga ginkandak kag hasta nga nagkalataktak tong iban, no? Kag bisan nagkalataktak tong iban mabadan nga pangitaan man sila sa gihapon sang pwede nila ma-obrahan bala, no? So subong nagasugod naman ang mga bag-o nga ini sa pag obra mabadan pag duty. So ara sila din deploy sila sa south, north and central nga mga directions diri sa syudad sang Bacolod. Kag before sinibambodan sila ma-recruit, syempre nag-undergo sila individual cross-examination. Dayon ginahibalo ang background nila kag may ara sila sang oral and written examination nga ginagyan bambodan kag gin-interview mo sila tag isa sang head no sang Bitaw nga si Police Major Jun J. Liba. So according kay Sir Rodolfo Bebotsong ang officer no ang admin officer sa Bitaw Bambodan nga ini mga bag-o nga traffic enforcers may ara man dira nga kaagi naman traffic enforcers kag ang ila sini nga edado hindi mangidmambal bala nga gulang na basta makaya lang bala ang katawag nga init sa dalan. So amo na bala mamodan kag ang ginpatigayon man ni sa ila ang practical exam no mga basic hand signaling bala
no, ginpa undergo man na sila kag si ining mga 46 mamodan na dugang ini no sa mga nagkalapasar man to ligad. So more or less ara sila sa 250 ka mga traffic enforcers nga naga maneho no sa traffic sa dalanon diri sa syudad sang Bacolod kag mamodan na gina-congratulate gini sila kay kabahin na sila sa City Government of Bacolod kag sa sining nabato na sila Bamodan, hindi man na siya pamagauntat ang pag-train sa ila. Sige-sige na nga pag-train. Hasta nga mangin mabakod na sila kay hindi man perfect Bamodan according kay Mr. Song, no? Ang bitaw. Pero they're trying to make it perfect. Para nga ang pagserbisyo bala sa dalanon, kalsada mga kauturan, Bamodan, wala bala may mahambal nga kulang o kung mga reklamo. So amo na no ang ila sining nga status subong although nga mambal nga regular ni sila nga 46 pero undergo man siya or ginapadayon man sa gihapon ang pagbantay sa ila nga status kasi subong busy sila Bamodan sa pag-implement ni bala nga pagbawal liwat nga pagbawal padayon nga pagbawal sa mga biyahe ining mga e-bike drivers sa tricycle drivers kag ang mga tricycle sa national roads Bamodan. Bamodan pamatian tampahayag ni Sir Rodolfo Bebot Song ang admin officer sa bitaw. The new management of Bacolod Traffic Authority Office nagapatigayon gid no to make our office hindi magid finest no nang do ka manageable siya kag we are trying to be more effective no when it comes to implementation of our existing traffic ordinance. So in order to make it more perfect no in behalf sang amon nga chief of office kay Police Major John G. Biliba nga out of town siya because may mga emergencies sa mga seminars. So ginbilin kita diri ani as caretaker no. So in behalf sa iya iya man instruction to hold our traffic enforcers to become more effective no especially when it comes to implementation of the existing traffic laws and ordinances. So may ginapatigayon na panis instruction, may ginapatigayon kita nga mga seminars no. Nga ginaton kag ginapili depende sa result sa ilang examination. Kaya hindi taman malikaw nga this new administration ang panawagan sa atong pinalangga nga Mayor Albi Benitez a change no. So how could we change ang tanan kag paano kita kasabat siya panawagan kung ang system sang bitaw no kag sa iban nga departamento amo lang gyapon. So we need to improve no. Hindi ta magid ma-perfect but we're trying to make it perfect. But as of now gina-improve naton no ang delivery sang aton services. Ato na gin-launch na sila, gin-distribute na sila sa mga area sa South Sector, North Sector, Central Sector, East Sector. Balukan na ka sektoral tanan ni aton mo nga mga traffic enforcer. So may mga supervisor na sila nga mga regular police na member sa aton Bacolod sa City Police Office. Pag-test na sa iyo. 1 month. Primero. Okay, Bumbo Grace. Yes, Bamodan. Amo to ang report gikan sa bitaw. Nakabalik naman si Mr. Song ba? Yes. May picture kami ng adwa mo, dalawang no. Dalawang no hair. So, Bamodan, amo nang update to danay no sa Bacolod Traffic Authority Office. Dapat pa sila sa mga pagahiwaton pa. Bamodan, ini si Bombo Grace sila ba talaga report sa pamansang radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton may na nga na-trainingon gid mayo ni Mr. Song ang mga traffic enforcer para nga hindi sala-sala kung magdiri sa trapiko sa mga interseksyon sa mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. Sa aton nga pagbalik banwa mangin kaupo na naton ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby.
Angkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba. Sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Agosto 3, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos hinikayat po ang mga local government units na maging bukas dito pa rin sa Public-Private Partnership o tinatawag na PPP. Mas madalas na ugnayan naman ng national government at LGU tiniyak para yan sa agresibong pagpapalakas ng ekonomiya. Panukalang death penalty para sa big-time drug traffickers na kasampa na raw sa Senado. Ang presyo naman ng itlog inaasahang tataas dahil yan sa banta ng bird flu at mamahaling feeds. Samantala itong si Basilan Representative Mujib Hataman nagbabahala raw sa mga lumalabas sa social media ng mga supporters ng suspect sa Ateneo shooting na si Dr. Yumol, habang si Marikina Representative Stella Kimbo naman hinimok po ang Department of Education na bigyan ng special risk allowance ang mga guro na makikibahagi dito pa rin sa face-to-face classes. At sa ating international news, ang China nagpatupad ng pagban ng mga produkto mula Taiwan kaugnayan sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. At sa tinpong sports, balita mga basketballistang Pinoy na sasabak daw sa FIBA World Cup, sasalang daw sa matinding screening. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biculep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita, na nawagan po si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga local government units o LGUs na maging bukas dito pa rin sa Public-Private Partnership o PPP bilang paraan ng financing para sa mga proyekto. Binanggit ito ni Marcos sa pakikipagpulong sa mga miyembro ng League of Cities of the Philippines noong Martes. Binigyang din niya na malaki ang bahagi ng digitalization sa PPP, lalo na sa pagsusulong ng economic recovery at digital transformation. Dagdag pa nito na tututukan din ng kanyang administrasyon ang infrastruktura na binabanggit na nakakatanggap na siya ng mga aloka para pondohan daw yung malalaking proyekto, kabilang na itong Official Development Assistance o yung ODA at itong joint ventures. Inatasan din itong mga local government units na itong mga punong ehekutibo po ng mga LGUs na isulong itong economic transformation. Mas madalas naman na ugnayan ng national government at LGU tiniyak para sa agresibong pagpapalakas ng ekonomiya. Karagdagang pag-uulat. Mga pagpupulong ng Palasyo Malacanang at ng mga opisyal mula sa local government units. Itong nakikitang solusyon ng Pangulong Bongbong Marcos sa gap sa pagitan ng national government at local government. Yan ay upang tumugon sa sari-saring problema. Sa ngayon kasi anya ay nasubukan na sa sitwasyon ng COVID-19 pandemic ang kakulangan ng ugnayan ng national government at ng lokal na pamahalaan, kaya hindi nagtutugma ang ilang pulisiya na angkop sa ground, ngunit hindi naman sinasangayunan ng national government dahil sa ilang mga legal at iba pang kadahilanan. Layunin ng mas madalas na pag-uusap na ma-upgrade ang mga sistema at pulisiya dun sa kaukulang panahon kung ano man ang kinakaharap na suliranin. Mas madalas umano ang issue ng kalamidad, ngunit may mga reklamo sa mga nakalipas na panahon na mabagal ang nagiging pagtugon dahil naman sa issue ng red tape.
ito umano ang tatanggalin at ipaplansya ng Marcos administration sa panahon ng kanyang panunungkulan. Narito pang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. The elders can lead the way when it comes to changing our country from the bottom up. And that's what we're going to have to do, because what we are doing nothing less now than transforming our economy into a post-pandemic. Yan ang bahagi ng naging pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at layunin pa rin ng national government na mapabilis itong pagbangon ng ating ekonomiya mula sa kasalukuyang sitwasyon, bagamat umaangat naman umano ay mas mabilis ang magiging progreso kung manggagaling mismo sa grounds ang development at tulong-tulong hanggang dito sa national government at magkakaroon ng sistematikong pamamaraan ng pagtugon sa mga dumarating na suliranin. Mula dito sa Malacanang Complex, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Muli namang pinaalalahanan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Erwin Tulfo itong mga tauhan daw ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na siguruhing mga karapat-dapat lamang na mahihirap ang makakapasok dito pa rin sa mga benepisaryo ng naturang programa. Ginawa ng kalihim ang direktiba sa pagsalang ng mga kawani ng DSWD dito pa rin sa planning workshop on the graduation of non-poor and entry of new poor in Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Lain itong maihanda ang 4Ps sa Program Management Office para sa pag-graduate ng mga benepisaryo na itinuturing na non-poor at pagpasok naman ng mga bagong benepisaryong itinuturing na poorest of the poor. Ayon sa kalihim, malaki ang gagampanang papel ng mga tauhan ng 4Ps dahil nasa kamay nila itong magiging kinabukasan ng mahigit 1 milyong papasok na mga benepisaryo. Kaugnay nito, inatasan rin ni Secretary Tulfo ang mga kawani ng 4Ps na regular na bisitahin kada 6 na buwan ang mga benepisaryo upang malaman po yung kalagayan ng mga ito. Tutungo naman tayo sa Senado dahil ang panukalang death penalty para sa big-time drug trafficker nakasampa na. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, ito nga at aabangan natin ngayon yung ika-6 na regular session ng Senado mamayang alas 3 ng hapon. At kagnay nga niyan ay naisalang na sa unang pagbasa o first reading ng Senado ang panukalang batas kaugnay sa pagbitay sa mga big-time na drug traffickers sa Senate Bill number 198 na inihain ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Paparusahan ng kamatayan sa magitan ng lethal injection ang mapatunayan na nagkasala sa kasong large-scale o malakihang kalakalan ng ilegal na droga. Ituturing na large-scale drug trafficker kapag nahulihan ng hindi bababa sa 5 kilo ng ipinagbabawal na droga. Sa panukalang batas, maililigtas sa parusang kamatayan kapag ang convicted sa kaso ay wala pang 18 taong gulang at kapag lagpas na sa 70 years old. At kaugnay pa rin sa naturang usapin, Bombo Gerald, ay nagpahayag naman ng pagkabahala itong si Senador Bato de la Rosa kaugnay sa aniya ay mistulang matamlay na pananalita at pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa paglaban sa ilegal na droga. At maaari daw na panghinaan ng loob ngayon yung mga pulis dahil wala na si Pangulong Duterte na nagsasabi doon sa kanila na sila ay sagot niya at panagutan kapag may responsibilidad at sa pagpapatupad ng tungkulin laban sa ilegal na droga. Ito ang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Kaso lang, alam mo na kung nasanay sila sa liderato ni Pangulong Duterte na ganun, back up ko kayo, maghahanap sila ng ganun. Dahil sabi nga nila, si President Duterte nga, si Senator Bato, namin si PNP, kinasuhan nga. Kami pa kaya, patrolman lang kami. O kung wala kaming backup ng Presidente, bakit kami magpahiro-hiro dyan? Hindi kami tatapang. Knock on wood. Huwag naman sana. Worried ako in the sense na
At saka yung baka pakiramdam ng mga law enforcement, babalik na naman tayo sa dating gawi na buntot mo, hila mo. Nobody is backing you up. Kung magpapakahiro ka dyan, sige, magpakahiro ka. At pag ikaw ay nagka-problema, buntot mo, hila mo. Yan, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. At tingnan natin, abangan din natin yung mga maging developments. Kung meron pa nga ba tayong aasahan, ika nga, na mas matatapang din na maging pahayag si Pangulong Marcos laban sa iligal na droga. Raymond. Yes, Bombo Gerald. Sa bagay, sinabi naman niya na suportado niya itong drug war ng Duterte administration pero wala talaga siyang matapang na pahayag kaugnay dito sa pagpapatupad ng itong drug war, Bombo Raymond. Yes, wala tayong naririnig na I will kill you. Wala na. O kaya yung sinasabi ng Pangulo na he will go to jail protecting the police o mga law enforcer na kapag sila ay kasuhan in kumbaga ay pursuing their operations, Bombo Gerald. Oo, itong death penalty pala yung parusang kamatayan para lang sa mga drug lord. Ito, Bombo Raymond, yung mga big time, hindi kasama din dyan yung mga heinous crimes, Bombo Raymond? Well, hiwala ito. Itong panukalang batas ni Senator De La Rosa ay nakatuon doon sa illegal drugs operations. So ang target dito ay yung mga big time drug traffickers o yung sangkot sa large scale operations, yung at least 5 kilos ay pasok ka na. Yun yung mga target. Hindi kasama dito yung ibang mga karumal-dumal na krimen gaya ng mga marahas sa pagpatay at iba pa, yung plunder, hindi kasama pa. Hiwala ito, Bombo Gerald. At Sara, tutukan din dyan sa panukala na yun, Bombo Raymond, dahil yung 18 years old pababa sa kayong 70 hindi kasali dito. Baka magamit yung mga nasa edad na yan, Bombo Raymond, na dito sa drug trafficking. Well, actually, yung mga minor de edad nga, yung ginagamit na runner na, marami ng mga kasong ganon. Yung mga bata, mga lolo at lola, ginagamit na walang kamuwang-muwang na runner ng mga sindikato sa illegal na droga, Bombo Gerald. So, dapat meron talagang mas pagtutok kung sino yung mga nasa likod ng mga minor de edad at maging yung mga nakatanda na ginagamit sa operasyon, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Samantala, hindi magandang balita po, pinayuhan ng mga supplier po ang mga vendor na itong taas sa presyo ng mga itlog dahil na raw dito sa banta ng bird flu at mamahaling feeds. Sa kasalukuyan, nasa 7 hanggang 8 pesos itong presyo ng mga itlog doon sa Balintawak Market sa Quezon City. Kada nasa 3 hanggang 4 na araw umano nagtataas itong presyo ng itlog sa mga suppliers. Nauna nang inihayag ng Department of Agriculture ni Assistant Secretary Christine Evangelista na kanilang kinukumbinse itong mga producer na taasan itong produksyon dahil sa tumataas na demand ng mga itlog. Nilinaw naman ito na ang maraming egg producers ang ayaw mag-operate ng full capacity dahil na rin sa bantayan ng bird flu. Tutunguhin naman natin ng kamera dahil si Basilan Representative Mujib Hataman nababahala sa mga lumalabas sa social media ng mga supporters ng suspect sa Ateneo shooting. At si Marikina Representative Estela Kimbo naman hinimok ang Department of Education na bigyan ng special risk allowance ang mga guro na makikabahagi yan sa face-to-face classes. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Nababahala si Basilan Representative Mujib Hataman kaugnay sa mga lumalabas sa social media na mga taong sumusuporta kay Dr. Chow Tiao Yumol, ang suspect sa napagbabaril dito nga sa Ateneo de Manila University. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Hataman ang social media ay napuno ng haka-haka at espekulasyon matapos ang insidente. At kung babasahin ang social media, partikular ang comment section ng mga post tungkol kay Yumol, ay maraming makikitang nakakabahalang pahayag na tila suportado pa ang doktor. Tanong ni Hataman, kailan pa naging tama ang pumatay? Kailan din anya maging tama
Napurihin at ilagay sa pedestal ang taong kumitil ng mga buhay at nandamay ng mga inosente gaya ng gwardya na si Genevieve Bandiala. Ayon sa kongresista, ang lubha pa niyang kinababahala ay ang kultura ng paglaganap ng karahasan sa lipunan. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Mujib Hataman. Napuno agad ang social media ng iba't ibang haka-haka at espekulasyon tungkol sa insidente. Takot at pangamba ang bumalot sa ating mga kababayan. Hindi karaniwang pangyayari ang barilan sa loob ng mga eskwelahan. At lalong hindi naman talaga ito dapat nangyayari kahit saan mang lugar. Yan si Basilan Representative Mujib Hataman. Samantala, hinimok naman ni Marikina Representative Stella Kimbo ang Department of Education na bigyan ng special risk allowance ang mga guro na makikibahagi sa pagbabalik sa face-to-face classes sa darating na November. Sa inihaing House Resolution number 77, ipinunto ni Kimbo na karamihan sa mga guro na magtuturo muli sa pagbubukas ng klase ay nahaharap sa isang unique risk ng pagiging lantad sa COVID-19 virus. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, target ng Department of Education o DepEd na mag-hire ng karagdagang non-teaching personnel. Ito ay upang mabawasan ang workload ng mga guro para sa lalapit na pagbubukas ng school year 2022-2023 sa Agosto 22. Inihayag ni DepEd Spokesperson Attorney Michael Poa na ito ang tugon ng kagawaran kaugnay pa rin sa pahayag ng ilang guro na kulang daw ang kanilang break o pahinga. Sinabi ng opisyal na naiintindihan nila ang sentimiento ng mga guro lalo na at nitong nakaraang 2 taon ay nagbabago nga yung paraan ng pagtuturo sa mga mag-aaral. Dahil ito ang mga non-teaching staff ang sasalo sa mga admin work ng mga guro upang makapag-focus naman ang pagtuturo ng mga ito. Sa dagdag pang balita, pamilya naman ni Lydia De Vega, todo ang pasasalamat sa 500,000 pesos na tulong pinansyal na ipinaabot ng PCSO. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Lubos ang pasasalamat ngayon ng pamilya ng track and field champion na si Lydia De Vega Mercado sa ipinabot na tulong pinansyal ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO bilang pagsuporta sa kanila ngayong may kinakaharap silang malaking suliranin. Sa pangunguna nila PCSO Chairman Juni Kua at General Manager Melquiades Robles ay personal nilang ibinigay sa anak ni De Vega na ang kawasanin ang ganitong na 4 na taon. Dahilan kung bakit ganoon na lamang kalaki ang kanilang pasasalamat sa kagawaran at maging sa iba pa nating mga kababayan na walang sawang patuloy ang pagsuporta sa kanila. Samantala, sa isang pahayag ay sinabi naman ni Kuwa na ang pagtulong na ito ng ahensya ay bilang pagtugon na rin sa naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tulungan si De Vega dahil isa siyang kayamanan para sa ating bayan. Mas malaking mula sa iba pang tao kasabay ng layunin nito na magbigay ng inspirasyon at motivation sa iba pa nating mga kababayan. Yung tungkol kay Miss Lydia De Vega, we package an assistance program for her in the amount of 500,000. Hindi naman yan talaga makakasya. But this is the beginning, hopefully, of the groundswell of support from other people. No, so this this is a response to the call of the president that we should help Miss Lydia De Vega because she is a pride of our nation, and we must help people
who in one way or the other had given honor to our country para ma-incentivize natin, ma-motivate, ma-inspire natin ang mga mamamayan na talagang to dedicate themselves for the country. Inamin naman ni Robles na hindi pa rin sasapat ang tulong na kanilang ipinaabot kumpara sa kung ano talaga ang kanilang kinakailangan. Kaya't patuloy rin ang kanyang panawagan sa publiko na makibahagi rin sa pagtulong sa pamilya ng atletang tinaguriang Asia's Fastest Woman. Sa ngayon ay nananatili pa rin nasa kritikal na kalagayan ng atleta dahil sa iniinda nitong stage 4 breast cancer at kasalukuyan nagko-confine sa Makati Medical Center. Magugunita na si De Vega ay isang two-time Olympian na nag-represent din sa Pilipinas noong 1984 at 1988 Summer Olympics. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang pinsala naman sa nakaraang lindol sa lalawigan ng Ilocos Sur, umabot na sa 600 million pesos. May nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Vigan. Yes, Bombo Jane, aabot na sa halos 600 million pesos ang damage assessment sa infrastruktura dito sa lalawigan ng Ilocos Sur isang linggo matapos ang malakas na pagyanig. Sa naging panayam ng Bombo Radio Vigan kay Governor Jerry Singson, sinabi nitong inaasahan niyang tataas pa umano ang nasabing damage assessment sa mga darating na araw na sa ngayon ay umaabot na sa 591 million pesos dahil sa patuloy na inaasahang pagsuri sa mga infrastruktura sa lalawigan. Ayon kay Governor Singson, hindi pa umano kasama dito ang nasabing damage report ang mga naging pinsala sa mga ancestral houses at mga simbahan sa lalawigan na lubhang apektado sa nakaraang pagyanig. Maliban sa mga pinsala sa infrastruktura ay umaabot na rin sa 9.9 million pesos ang nasira sa agrikultura sa lalawigan ng Ilocos Sur. Dagdag pa ng opisyal na 62 pamilya mula sa 2 evacuation centers sa magkaibang bayan ang nakauwi na sa kanilang mga tahanan. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang hakbang ng gobyerno para matulungan ang mga apektado ng malakas na paglindol noong araw ng Miyerkules. Sa likod ko, Bombo Jen, ay ito yung 431 years old na Bantay Bell Tower na isa sa mga napinsala sa malakas na pagyanig na hanggang sa ngayon ay sarado pa rin sa publiko. Bagamat may mga turistang pumupunta dito, pero hindi sila pinapayagang makapasok sa loob kagaya noon na ito ay nagiging sentro ng Ilocos Sur sa bawat turistang pumupunta dito at bucket list nila ang Bantay Bell Tower. Ininspect na rin ng lokal na gobyerno ng bayan ng Bantay ang nasabing tower at ina-assess na nila Bombo Jane, Kabombo, Star Nation kung kailan sisimulan at paano yung gagawing rehabilitasyon ng isa sa mga pinagmamalaking tourist attraction sa lalawigan ng Ilocos Sur. Para sa Bombo Network News, si Bombo Ronald Taktay yes, Bombo Gerald. Merong kordon, parang nakordonan dyan sa likod mo, may harang. So, kinordonan yan talaga, Bombo Ronald, para hindi makapasok yung mga turista dyan? Yes, Bombo Gerald, hanggang dyan lamang sa labas. Pero nakiusap kami, Bombo Gerald, kung hanggang saan kami pwede, pero hanggang dito lang sa aking kinatatayuan, pwede kaming kumuha ng picture at mag-report. Sa ngayon, Bombo Gerald pala, umaambon dito sa Vigan at sa ibang makarating na bayan, maging sa sentro ng syudad, dito sa St. Paul Metropolitan Cathedral, ay sarado pa rin. At sabi kanina ni Governor Singson, hindi pa pwedeng puntahan ng mga deboto at mga nanampalataya hanggat hindi nasusuri yung kaligtasan ng mga pumupunta. Sa ngayon, doon muna sila sa open area sa Plaza Burgos, sinasagawa ang banal na misa, Bombo Gerald. Oo, pakinggan natin, may pahayag pala si Governor Singson kanina, pakinggan yes. natin, Bombo Ronald. Dito po sa lalawigan ng Ilocos Sur, after 1 week itong nangyaring lindol na 7.3, dito sa Ilocos Sur 7.0, ay marami pong nasira na infrastruktura. So far as of yesterday, ang updated record natin ay umaabot na ng 591,578,000
na cost of damages sa infrastruktura. At sa agrikultura naman po, umabot na rin sa 9,906,000 ang cost of damages. Yan, Bombo Gerald, ang naging panayam kanina kay Governor Jerry Singson kaugnay nga sa assessment sa mga nasirang infrastruktura dito sa lalawigan isang linggo matapos ang magnitude 7.0 na yumanig dito sa lalawigan ng Ilocos Sur kasama na ang probinsya ng Abra. Mula dito sa Bombo Radio Vegan, si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mayroon na raw paghahanda na isinasagawa itong More Power, yung nagsusupply ng kuryente sa ilang bahagi ng Iloilo matapos pong maglaps yan, itong kanilang maglaps at naging ganap na batas yung kanilang franchise na layong magkaroon daw ng expansion dito sa 15 na bayan doon sa Iloilo. At may report ang Bombo Radio Iloilo. Nailatag na ng More Electric and Power Corporation ng More Power ang mga plano sa pagsisimula ng expansion ng kanilang franchise area. Ito ay matapos na nag-lapse into law ang panukalang batas na magpapalawak ng franchise area ng More Power sa lalawigan ng Iloilo sa ilalim ng Republic Act 11918 o ang Modified More Power Franchise na kasaad na maaari itong mag-provide ng electricity services sa Pasay City, bayan ng Alimudjan, Leganes, Leon, New Lucena, Pavia, San Miguel, Santa Barbara, Zaraga, Anilao, Banate, Barotac Nuevo, Dingle, Dueñas, Dumangas at San Enrique kung saan tatagal ito ng 25 taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Rowel Castro, ang presidente ng More Power, sinabi nito na una sila magtatayo ng pasilidad sa bayan ng Pavia na pinaka-adjacent sa Iloilo City. Ayon kay Castro, mayroon na rin nakatayo mga primary post na bahagi rin ng kanilang paghahanda sa oras na magsimula na ang expansion. I would say since the time that there was already the clamor and we were thinking that, well, we also didn't want to be caught flat-footed, no? Because it's going to be unfair to the consumers, no? Na if, let's say, it would be passed into law and then hindi kami nag-prepare. To be candid about it, of course, already started to plan. Si Mr. Rowel Castro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Ang Philippine National Police naman handa na sa pagbisita ni Apostolic Nuncio Charles Brown sa Dagupan City bukas. May detalye ang Bombo Radio Dagupan. Handang-handa ng kapulisan sa pagbibigay seguridad kaugnay sa ganaping prosesyon ng imahe ng Our Lady of Manaoag dito sa lungsod ng Dagupan ngayong araw. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ramil Avenido, OIC Chief of Police ng Dagupan PNP, umaabot sa 127 security personnel at 51st multipliers mula sa iba't ibang barangay sa syudad ang ikakalat sa pagdarausan ng event. Kahapon ay nagpulong na mga kinaukulang ahensya para sa mga ipapatupad na security operation. Samantala, nakahanda na rin ang kapulisan sa pagdating bukas, August 4, ni Apostolic Nuncio Archbishop Charles Brown dito sa lungsod ng Dagupan. August 3 in the afternoon, yun po yung arrival of Our Lady of Manaoag. So manggagaling po ang Our Lady of Manaoag sa, of course, doon sa Manaoag, susunduin po yun ng speed cap natin. And then once they entered our EOR, there will be mobile units, road security na magsasalubong po. And then by August 4 naman, in the morning, yun po yung arrival ni the Papal Nuncio to the Philippines, Father Chris Brown. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Nagpatupad ng pagban ng China ng mga goods and products mula sa Taiwan. Ginawa itong hakbang ng bansa kaugnay sa ginawang pagbisita ni U.S. House Speaker Nancy Pelosi. Inanunsyo ng China's Commerce Ministry ang immediate ban ng mga citrus fruits. Dalawang klase yan ng fish at sand imports mula Taiwan. Kahapon naman pinaban din ito ang iba pang mga kalakal kabilang ang mga biscuits at confectionery. Magugunitang ang Taiwan ay may malalim na ugnayang pang-ekonomiya sa China na kumukuha ng halos 30% ng mga pag-export nito at ang pinakamalaking kasosyo nito sa kalakalan. Nauna nang nagbanta ang China na US will pay the price dahil sa ginawa ni Pelosi. Samantala, inihayag naman ni Pelosi sa Parliament ng Taiwan na gusto niyang dagdagan ang parliamentary exchanges sa pagitan ng US at Taiwan. Inilarawan din niya ang Taiwan bilang isa sa mga pinakamalayang lipunan sa mundo. Sinabi rin niya na ang US Bill on Computer Chips na makakita ng malaking pamumuhunan ng Amerika sa domestic semiconductor manufacturing at science research ay isang magandang pagkakataon yan para sa higit pang pakikipagtulungan sa Taiwan. Narito, pakinggan natin si US House Speaker Nancy Pelosi. And Taiwan has been an island of resilience in the world. Indeed, the people of Taiwan have proven to the world that with hope, courage, and determination, it is possible to build a peaceful and prosperous future, even in terms of the challenges you face. And now, more than ever, America's solidarity with Taiwan is crucial, and that is the message we are bringing here today. Yan inyong napakinggan si US House Speaker Nancy Pelosi. Bombo Sports News. Tiniyak po ni Gilas sa Pilipinas coach Chot Reyes na sasalang sa matinding screening itong mga basketballistang napili po para sabak sa FIBA World Cup sa susunod na taon. Sinabi po ni Reyes na ito ay para matiyak kung handa na ang mga ito sa pagsabak po sa mga international tournaments. Sa ginawang pagpupulong ng Samahang Basketball ng Pilipinas, inilatag po ni Reyes ang mga potensyal na mga magagaling pong manlalaro mula sa PBA, UAAP, maging sa NCAA. Ayon sa SBP na tiniyak na sa kanila ng UAAP at NCAA ang pagiging handa ng kanilang mapipiling manlalaro na sasabak po sa Gilas, Pilipinas. Maguguritang gaganapin itong nasabing torneo sa bansa at sa Japan doon pa sa Indonesia. At ang sports news ay inhatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo niya nakabuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik mga kaberan sa ito na pagpakalaga diri sa Platuntunan, bumbuhanay sa 34 minutos na nakiligid sa tagnang alas 12. Sa aton nga pagbalik Banwa maging kaupod naton si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Murcia. Ibalo naton kung anong update sa sining hydroelectric power plant nga plano nga igapatindog sa Bago River nga namtang mga kaberan dira sa Banwa sa Murcia. Nakaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS! Kamot gaantos, nagbagbig nga sebo sa kaldero, nabilin nga habon ara sa sudan mo. Dishwashing face mo pas ako. Joy with Power Bula. Pow, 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 Power Bula. Yes na hukas ang sebo. Mag-one wash ka. Ooh la la. Joy with Power Bula. Pow, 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 Power Bula. Yes na. Joy with Power Bula. Tanggal sebo at tirang sabon with one wash. Based on technical test. Joy Dishwashing Liquid. Now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon.
Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, angel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panaya pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti. Animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang bedding. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa Pabalik na mga kabyanan sa ato na pangalaga diri sa Platuntunan, bumbuhanay sa Udto. 46 minutos ang nakaligad sa taknang alas 12. Pagka-istorya nato ini ang hydroelectric power plant no nga pagatukuron dira sa Banwa sa Murcia. Kay kinalanon gid siguro nga magadugang kita sang mga electric power plant nga renewable no, hindi kita magsalig sa mga electric power plant nga nagagamit sang gatong o kon coal-fired power plant. Mas diri kita sa renewable, magsiling ka renewable, nabalang ang source niya ara lang sa palibot nga hindi mo niya hindi ka niya mag-produce pa sang inuga gatong mo si mo nga power plant. Kangay sang solar, mga kabyanan, solar energy nga ara lang niya way naton niya ginabakal ang solar. No, renewable energy. Ang geothermal, renewable man sa kag ang ining hydroelectric power plant. Windmill, amo man, no? Renewable man na siya. So, diri sa aton nga pungsod Pilipinas, ginakulang kita sa nga kuryente. That's why nga may ara sa mga power shading nga ginapatigayon ang mga electric cooperative para lang nga makasupply tayo yun sa nga kuryente. Amo na gani nga ginapaminsar man subong nga iduso o kung ginaduso naman subong i-revive ang nuclear power plant. No? Ay ga-revive ang nuclear power plant kag i-rehabilitate para magamit ang ining nuclear power plant para makaangkon kita sang sufficiente nga supply sang kuryente. Pero hindi siya renewable energy. Ang probinsya sa Negros Occidental may ara kita sang consultant sa renewable energy amo na si Anay Governor Lito Coscoluela nga mo man nagaduso mga kabanan sang renewable energy kag isa hindi sa na-mention niya magluwas sa solar power plant ang ginaduso niya amo ni ang hydro power plant no ang power plant nga nagagamit lang sa tubig. Tubig ang ginagamit sini para magpatiyog mga kabiyanan sang turbine kung turbine nga mo ang mag-generate sang elektrisidad. Wala pa sa piya kalinya bumulito, no? Kung base lang alan sa Zoom o ipagitan lang sa telepono, no? Si Mayor Jerry Rojas, no? Okay. Sige abi kay do
daw alang-alang siguro ang iyang signal kung isa basta mag-amo ning oras o ako na mo ning chimpo nga nagalain ang panahon na banwa amo man ni kag nagapalyar ang aton nga internet connection kag amo na nga daw may mga intermittent no ang aton nga signal. So that's why nga nagutod-utod man ang audio kag ang video mismo. Sige, 10 minutos banwa ang na bilin ka magadangan kita sa takna nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa panatuntunan na bumbo hanay sa udto. So, balikan naton si Mayor Jerry Rojas. Okay, kay daw hibalo naton kung ano na ang update mga kabyanan sa sining gina-proponer. Gina-proponer nga hydro power plant, no? Dra mga kabyanan sa Banwa sa Murcia, ining hydro power plant nga sa diin ang gamiton sila diri amo ang Bago River, no? Kay may supisente mga kabyanan nga tubig ang Bago River nga pwede gid gamiton para mga kabyanan magpatindog sang power plant, no? Okay, sige. So i-try naton abiliwat no si Mayor Jerry Rojas. Kaya daw hindi makasulod ang iyang signal no sa Zoom o ipagi na nato sa telepono no para nga may baluan naton kung anong update sini sa sa istoryahan na namon daw may ara na sang nag-apply nga magpatindog sang planta kag nag-request na gani sang runo o kon resolution of no objection sa barangay nga sa diin diri i-plaster ang power plant nga diri nagaagi ang suba no ang Bago River. Ang pinsan rin nato sa nagligad ang Bago River amo ni mga kabyanan ang dito namtang sa Bago City pero digil niya sa Murcia ang ining ginatumod di anay Governor Lito Coscolila nga Bago River. Tilapad-lapad ining suba, ining Bago River kag may supisente gid nga tubig nga pwede mo andam nga parang magbuslog lang tubig, no? Makapatiyog siya sang mekanismo para nga mag-generate sang kuryente. Kag mo man ang ginahimo mo sa mga hydroelectric power plant. No, ginabutangan na isa sang dam ang suba kag para nga may pressure ang paghulog sang tubig nga sarang makapatiyog mga kabyanan sa turbine nga mo man ang mag-producer sang elektrisidad. Sige, 8 minutos banwa ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alauna sa piyak linya si Mayor Jerry Rojas. Mayor, mayong udto. Mayong udto, Bombo Daniel. Mayor, kumusta na ang ining proposal? May nakakadto na dagili sa Banwa sa Murcia nga daw may intention sila magpatindog sang hydroelectric power plant sa Banwa sa Murcia. Yeah, may nagkadto na da sa amon sang nagligad patuno. Pero wala sila kabalik, no? Proposal to about hydropower dam, no? In fact, tunduman ko na that was I was still maybe a counselor that time sa Murcia. Nag-apply man na ng Alcantara Group power dam, no? Sa Bago River. Pero daw wala man to sila na dayon, no? So, subong may ara isang interested nga grupo nga magbutang sa power dam. Pero as of now, wala na sila kabalik, no? Maybe that was mga sang early part of this year pa nagsulod ra sa amon nagkadto. Pero why sila kabalik? Kag wala sila gani ka bisita pa sa ako, no? Maybe I think nagpadala lang sila sulat sa aton legislative body. Pero Mayor, kung speaking of hydropower plant, may sufficiente man ang Bago River dira nga himuan dam abi para nga butangan sa hydroelectric power plant? Well, I think makasarang ang Bago River, no? But of course, with due permits na tanan sa DNR, no? Kaya hindi man ma-trabisiya ang mga
Kaya ginatanaw nila na ang mga talamnan tamo iban nga mga lugar para sa DSB. Murcia, partly sa Murcia, nagasalig pa da sa ilang nga mga talamnan mo. Basta hindi ma-disrupt lang ang mga farmers naton dira kag sufficient tubig. Kung sufficient, I think bastante gito. But of course, with all the clearance lang natanan, I think sufficient, pwede. Kaya sa akong pagtanaw, hindi ba siguro masablagan ang mga tubig nga kinanglan sa mga mangunguma kay wala man siya sang kuhaon nga tubig. I mean, kung may ara ka sang hydroelectric power plant, although nga nagkailangan siya sa tubig, pero ang tubig na iya ang kinanglan nila sa tubig, ang tubig mo lang nga magpatiyog sa ilang turbine mo. Yeah. Kung man Japon, recycled pa siya Japon, dra pa lang siya, hindi pa siya sila magwa Oo. So bali, tapos yan nga patiyugon ang tubig, kung ano kadamo ang tubig nga naghalinto sa puno, amo nagyapon ka damong tubig nga ibuga niya, subot silingon, nga ang mga farmers, hindi iya mawadaan sa tubig. Yeah. So muna siling ko ang technicalities naman, ara na malang na sila. So I think, may rason ka na, no? Tsak to nang imo. Pero I don't know with the further technicalities how to put up a dam, no? But amo man lang, I think siguro sang tanan nga alagyan sang Bago River kay katamo man isang ginagyan niya mga LGU mo. Ang dako nga lagyan niya di sa amo sa Murcia lapad na kay pagkalapa. Bago River kag ang DSB ka mo na siyang mga lagyan niya. Bali ang Bago River no nga nagagida sa Murcia Mayor, sa nila yun nga particular nga barangay nga nag-agi nga pwede mabutangan sang dam. Ara sa may barangay Pandanon. Sa Pandanon. Pandanon, no. Okay. So amo man na ang gina-identify na sang una tong nagkadto dira nga nag-testing abi nga basi makabutang sang power plant. Yes. Amo na ang Alcantara Group sa una. They were aiming ganayin sa barangay Pandanon. Pero why man sila nagpaibalo kung anong rason nga daw why na sila naka-follow up nga daw nag-atras na sila? Wala sila pibalo Do gulpiadam lang to daw, nag-silent lang daw. Wala na dahil ma-follow up. Kaya mo ni ang ginaduso sa karon sa probinsya sa Negros Occidental nga magugid kita sa mga renewable energy. Ang isa sa mga renewable energy amo ni ang hydro power plant nga pwede gid mabutangan ang Bago River nga nag-agi dira sa Banwa sang Murcia. So kung mag-amo sini kag may ara sang may mag-apply abi panibag-o abi nga kompanya nga mag-put up sang hydroelectric power plant, ano ang iya sini nga kapalaran abi mayor, matagan ini sila yan sang clearance sa imong Banwa? Well, nang once nga itulod na, no, with aprobahan ng isang DENR, no, kag sa province, of course may mga kwanta sila may mga procedure na public hearing na. Kag once nga okay man lang public hearing ta aprobahan man sang pumuloyo, wala man ta kag wala naman question, matulod ta kita, pwede ta na mapatigayon. Daw mayo ini siya siguro kung matigayon na mayo ini siya nga development pagid sa Banwa sa Murcia kay kun magtayo yun abi kag magsanto abi sa kun ano gid ang plano sa pagproducer sang elektrisidad, mahimo nga ang isa sa benepisyo sa Banwa sa Murcia daw may ara na siguro do ginhatag nga libre nga elektrisidad ang planta, no, kun sa LGU nga sa diin dira sila nagbutang sila nga planta, Mayor? Yes. Pero na, considering nga host barangay Kamobi, pareho barangay Pandanon, hindi ko na nung mahatag nila na mga social responsibility man nila sa sina nga host barangay, no? So isa sina nga libreo nila ang kuryente o kung tagaan na dako na diskwento. Kaya tungod ang host barangay is Pandanon, kagara na ang dam na partiniser sa ilang jurisdiction. Okay. Sige, magluwas sa sining hydroelectric power plant nga gina-propose dira sa may barangay Pandanon sa Banwa sa Murcia. Wala diya sang proposal pagid nga iban pa nga sahi isang
renewable energy like wind or solar? Well, ako, no, mayo man ang question gidang imong pamangkot sa kung sakon, kumbo Daniel, no. Ako, gusto ko kita ni kung sinong investor nga interesado, ang wind energy, kay may ara kami na nga area man sa Pandanon, nga sige, ang hangin wala untat. Kaya ang wind energy ini, kilalang gali sa isa ka area nga tayo yun ang hugas ng hangin nga wala untat pala. Kag may nadiskubrihan ko na sa Pandanon, may isa na ka area na ginagyan sang anong daw pattern kundi nag-aagi sa kurong hangin permi. Okay. O yung tatalin sa aga magkanto ka to sa magapon. O yung tatang hangin perte. So amo nang kilanlan man sang isa ka wind energy na type nga ang hangin blat tayo yun. But of course, ang ma-determine sila ang mga technical persons man kung sino interesado abi nga mga investors. Sige, basi makalabot mo na sa aton nga consultant sa renewable energy sa kay former Governor Lito Cosculuela kino mo gina-propose sa karon kay ginatutukan ang mga renewable energy. Mayor, salamat gyud si mong oras kay balukod kasako kay nagabiyahe ka subong samtang nag-Zoom interview kita. Yeah, ko. Ati okay, anyway, thank you man Bobo Daniel kag more power sa imong nga programa. Okay, sige, salamat gid Mayor. Okay. Nabatel magkabilan si Mayor Jerry Rojas, no, ang alkalde sa Banwasang Murcia. Bayara na ganito nagpadulong sa iyato sa ila sa Banwasang Murcia nga daw may intention ko tani magpatindog sa hydroelectric power plant galing kay daw ay na makabalik, no, nagpa-reserve lang nga mabutang kung maput up sang planta pero daw lang na sa maka-follow up kung bala sigihon nila ang proyekto kung hindi. 2 minutos banwa ang nabilin kay magadangat kita sa o kung ang nakaligad sa tagna nga launa sa aton nga pagbalik banwa mangin kaupo naton si Luis Gonzales sa Philippine Statistics Authority. Kay pag-istoryahan naton ini banwa ang sabahin sang ining himuon na permanent ang validity sa mga certificate nga ginakakuha naton gikan sa PSA kaangay sang birth certificate, death certificate o kon kag marriage contract kay tag-anom lang kabulan gaka-expire na sige naman kita kagawad sang aton nga mga kinahanglan nga mga certificate nga daw ka impractical na, no, nga magsagad kita nga kagawad sila nga nagaka-expire ina siya kay permanent naman ang record naton. Nga buti nga nun nga ang record subong naton dra nga kung ano ang ngalan naton nagalain pagka after 6 months. Duway man. Do ka kung nagka-impractical kagasto pa sa aton. So balikan naton ini pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga puti mamintina baka-best. Suno ang dental associate ang pagpanipisa ka. Maayo pa nilang gamit brush para sa optimum dental health. Ginapahayag sang ADA ang pagpanipis sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen. Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto, 7 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Okay, manginakaw po na naton ang aton nga Chief Statistical Specialist no sa Philippine Statistics Authority, si Mr. Luis Gonzales, no, sa piyak linya. Maayon nga balita kay daw hindi na ni maayawan kita kahala kada every 6 months nga ka-expire ang validity sa aton nga mga certificate. Subong daw himuon na permanent ang validity, hindi lang kayo daw himuon na gidya permanent ang validity, matapos nga nangin isa na ini kakasuguan. Sa piyak linya, upod naton mga kabanan si Mr. Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist ng PSA diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sir, upod mo karon si Bombo Daniel diri sa Palatuntunan Bumbuhanay sa udto mayong hapon. Hello, Bombo Daniel, bation lang ko. Okay na sir, go ahead. Mayong hapon sa inyo da kag sa imo nga mga tagpalamati subong sa imo programa. Oo, sir, daw maayo gini nga balita ya para sa atong tanan siguro ang validity sang birth certificate, ang death certificate kay marriage contract na mangin permanente na ini sa bag-o nga kasuguan. No, pwede mo sir dugang ma-explicar sa mga katawhan paano matabo ini siya? Yes, Bombo Daniel, no? Since ang pag-umpisa pa sina sang ginatawag nato nga civil registration sa aton mga civil documents, permanent na sa nga daan kay sa definition lang sa aton nga civil registration, it is a permanent record of every individual na siya, no? Kag ang ina siyang mas maayo pag ina nga may nahimo subong layi para ang tanan-tanan naton nga mga agencies kag iba naton nga mga stakeholders aware nga ang atong document wala na siya naga-expire. Kay bisan kapila pa na sila ka beses mag-request sa amon nga office, the same man na siya nga document ang amon i-release gapon. Amo gan. Okay. Do hindi kita bala do hindi naton makita ang lohika, ang logic sa sining pag-expire sang mga birth certificate nga gin-issue kay halimbawa nagkinahanglan ang isa ka ahensya sa gobyerno nga mag-submit ka sang imo nga birth certificate, nagkuha ka subong. After 6 months ang imo birth certificate, amo nagyapon wala man mag-ilis nga si Daniel Leccionis, nimo na siya Danilo. After 6 months, subot sing ganun nga daw ka impractical
nga may expiration siya, sir, di ba? Yes, Bungo Daniel, no? Kagang usually ang amon na obserbaran ang nagapangayo sa mga updated nga mga documents sina. Oo. For example, ang aton mga embassy kay siguro ang ilang ginatanaw ang mga recent nga nagapungko bala nga limbawa ang amon nga national statistician kag civil registrar general. Oo. Kung bag-o na siya ang mga pungko, amo man na siyang signature nga makita sa birth certificate. Okay. Pero it doesn't mean nga atong sang una nga gin-issue nga sa previous nga mga heads, it doesn't mean nga expire to siya. Oo. Kay same na siya nga document kagapon, galing ang signatory lang ang nagalain. Oo. Ti ano matabo sini karon kung isa na ni kakasuguan nga permanente na siya. At sa siling mo bag-ulang lain-lain ang signature. Paano ini i-consider na ini siya nga bisan ang daan nga nagpungko tong amo ang nag-appear sa signatory? Yes, Bungo Daniel, no, as the law itself, ang aton nga civil documents pag permanente dapat i-honor gid ya sang aton nga mga end user. Hindi siya dapat nga i-deny sang aton mga end user nga ina siya hindi na pwede kay tungod daan ang nag-signature. But still aton lang siya nga isipon nga if ever gid man mag-request siya, ang signature na malain pero ang document amo man na siya gihapon ang gina-release namon. Oo. So halin pa na kay by the way Bungo Daniel, ang function sa PSA ga-receive lang na siya sa tanan-tanan nga document halin sa aton mga local government unit sa Office of the Civil Registrar naton. So whatever nga gin-submit sa aton mga LGUs sa PSA, the same na siya nga document ang amon iga-release sa mga tao nga naga-request. Wala sang kinalain, no? The same na siya. Wala. Kaya amo na siyang kung sa misinterpretation sang iban, abi nila nga nagaliwat ang ila document pag-abot sa PSA nga ginaliwat sang PSA, wala. Kaya kung nakita nila ang pag-issue namon sang document nila, kuha na siya, photoshot lang na siya. Photoshot sang ilang document nga original. Wala gida sang kinobra nga gin-alter sang PSA or ano. So amo na siya kung kaysa matingala sila nga may arang nagakuha sa PSA may error, pag-abot dito sa local may nakuha sila nga wala sang error, kaya ina siya wala na dumduman sang aton mga local civil registrars nga na-submit na nila una ang inang document, tapos pagreklamo sang isa ka ila ka kliyente mismo nagreklamo nga amo ni may sala ang inang document, naghambal ang pwede dito makaliwat ang aton nga Office of the Civil Registrar pero may original na siya nga copy nga na-submit na sa PSA. Amo na nga may error sila sa PSA. Okay. Kaya bisan pag gani ang mga correction of errors sa birth certificate, ginagyapon maagi sa local civil registrar mo. Yes, kung diin ang origin siya sang mga document dito ginasla mapakorek. Kay may ara kita sa mga law nga pwede na may authority na mag-correct ang aton mga civil registrars, pero ang ila sinabasihan ang kopya gyapon nga halin gid sa PSA. Mangayo na sila sang copying halin sa PSA. So kung makita nga may error, amo na pag-file nila sang petition for correction sa kung sa diin nga local registrar siya na rehistro. Hindi na pariw ka budlay man sang una nga daw ipaagi pa sa korte. May ara kita gyapon nga gaagi gid sa korte, halimbawa ang imo nga document ang iyang error ang year sang imo kinatawhan, halimbawa maapektuhan imo edad, so hindi na wala na authority ang local registrar mag-correct na kundi sa court na siya magi. Or may ara man na siya nga may authority lang aton local registrar nga mag-correct padabi mga clerical error, mga change of first name, change of gender, mga amo sina, pwede na siya ma-cater lang sa atong local registrars. Okay, sige. So bali sir, kung amo na ni amatabo nga i-honor na ang mga certificates nga gikan sa PSA, hindi na kinahanglan niya o way na sang expiration abi ang validity niya. So mahimo nga hindi na magadamo gid ang maga-process dira kaangay sa nagakatabo lately nga daw halad na gaginutok lang permit sa opisina sa PSA. Yes, so Bungo Daniel, dako na siya nga bulig man sa amon nga opisina nga ang instead sang may ginauyatan sila nga record in is man na siya o kung PSA na siya nga record, ang paper ang ilang ginauyatan kung
pag amo ni pag-abot sini nga law, kasi no need na sila magbalik pa sa amo nga magkuha liwat. Kay nakabutang naman sa law nga no expiration ang document nga. So bali makwa na mabuhin-buhin na ang kadamo sa mga nagakadto na sa inyong opisina. Yes, so mo Daniel nako na siya nga bulig do. Oo. So sa imong pagtan-aw nagakadapat gid man si ini sir nga ginimo na kasuguan. Kung imo siya tanawon Bubong Daniel dapat kid no kay may iban kita nga mga stakeholders nga daw ginadinay paghapon ang kung kaisa ginalbitbit mo na imong document pag-abot mo dito wala ka kabalo nga kinanglanon nila gali ang updated kid no. Pero hindi man ko sure nga hindi man ko kambal nga basi may ara gid man agency nga mangita sang updated pero siguro since nga may low na siya basi paano man makabulig man siya nga ina siya nga document basta nga nakita lang siya o kung na-verify lang siya nga authentic siya no need na siya magkuha sang bagong liwat. O galing ang isa naman diya ka negatibo nga resulta maganubo naman ang revenue sang PSA nga ma-contribute sa aton nga gobyerno. Actually Bombo Daniel hindi man siya gid kwan ang ginabayad na sa mga tao mag-request ang aton nga mga document. Hindi man na tanan ginagakadto sa aton nga Bureau of Treasury no kay part na siya kaya nga aton na da nga naga-operate is private concessionaire na siya. Okay. Oo. So whether we like it or not ang PSA wala gid man da income sa parte sa dira nga part. Kay portion lang na da ang gina-deposit namon sa Bureau of Treasury ang kutob sa income na siya nga gina-generate siya na da. So bali hindi man makapikto sa gamay lang kung may pikto gamay lang siguro. Daw hindi mo siya matawag nga income earner ang amon nga office eh. Kay daw services na gid kami sa part sang document nga releases na da. Pero paano nabi ka matabo? Hindi wala ka mo naga-contribute giman ako sa National Treasury. Pero kung magbuhin na abi wala na sa may magkuha sa mga certificate nila kay kumo nga permanente na ini. So wala na gid sang income para sa pagbayad sa kung ano dang nagaproseso sila dira. Siguro hindi gid man siguro wala sila nga madula gid ang naga-request no kay may ara man iban nga ganid sang pila ka copies ang document mo sinabla. May ara man iban nga ang ila document naga-misplace nila so part man na siya sang mabalik gid sa amon kag mag-request liwat. Or pwede man na siya Bombo Daniel nga ma-reduce gid man na siya ang in terms sa ma-request sa amon. But still it doesn't mean nga ang ina siya nga services madula siya sa amon opisina kay tungod nga since kami ang gin-mandate nga mag-issue sa mga document nga ina. So continuously ara gid na siya gyapon sa amon office. Sige. So tanaw nato way pa man although kasuguan na ini pero wala pa man IRR sir no? Yes, kay daw bago lang siya low na siya. Mahimo pa na sila sang IRR. Kag hindi man kami makasiling sa PSA nga ang tanan-tanan naton nga stakeholders tanaw na siya naton sa IRR kung ano ang sistema sina. Kay base kay padusang aton nga mga embassy wala man ta kabalo sa ilagin nga mga guidelines man mo. So maybe base kung need na nila yung mga updated nga mga pan hindi naton sila sa aton nga layi. Sige. Sir, salamat gid sa imong nga oras kag tanaw lang naton siguro naton ang IRR para may baluan gid naton kung ano ang pag-implementar sa sining kasuguan sa sining pagmando karon nga mangin permanente na ang validity sa sining mga birth certificate, death certificate kag subong man marriage contract. Sir, salamat gid sa liwat kag mayong hapon. Sige Bobo Daniel, salamat man ha. Salamat man sa timpo ginatag mo sa akon kag sa imong mga matagpalamati. Salamat man. Thank you and good afternoon. Okay, nabatiin man kabanan si Mr. Luis Gonzales, no, ang aton nga chief statistical specialist sa PSA Negros Occidental.
Tiyan mo na, no? Maayo nga balita para sa ato niyang mga kauturan nga maging permanent ang validity sang marriage contract, sang birth certificate, kag sumuman death certificate. No? Nga kung once nga may ara ka na may na-secure, may nakuha ka na ng kopya, forever na iya. Nga hindi ka na magsilinga, i-renew mo naman liwat. Pag after 6 months, mabayad ka naman, kay magawad ka naman sa nga bago nga birth certificate mo. Hindi na kay permanente na ini, kaya isa pa na lantaw naton nga ano abi ang logic sinadra nga pagka after 6 months ma-expire ang validity siniman. Ano, pagka after 6 months nagtigbaliw ka, imbis nga ang imo gender male na himo ka na female. Magluwas siguro nagpakuan ka, nagpa-change sa imo nga nag-transgender ka. Nga from male naghimo ka female or from female nahimo ka male. No? Pero kung why man lang why ka man lang sa maging pa-change dira. Ano ang punto nga hasta lang sa 6 months ang validity banwa sang iya siniya nga sini nga mga dokumento naga-expire na siya na yon after 6 months. Magawad ka naman, another bayad naman. Kung daw ka tinunto, di mayo ni nga nangin isa nagkasuguan banwa nga ang dapat ang tanan nga mga certificates nga nagikan sa PSA mangin permanente na ang iya sini validity. 21 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa udto. This time mga kabanan ko naton ang report ni Bumbo Ann Sindol Sorilla, si Anay Mayor Monico Pintivilla. Pabor siya sa redistricting sa siyudad sa Bacolod, di muon duha ka distrito ini. No, District 1 kag District 2. Mayo mga nini duha ka distrito Duha ka congressman ang Bacolod. May project tong isa, may project man tong isa, gadulubli ang project is Bacolod Pag ang District 1 nagasako pinatukod sang mga barangay health center abi. Ang piyak ang District 2 man, sako man pinatindog sa barangay health center. O ang mga barangay hall or dira, pagpasiminto sa dalan. Kundi hindi lang isa ang magpangita sang pundo. Duha. Di imagine mo na, ang duha mas maayos sa isa. Duha ang magpangita sang pundo para nga ipaobra sa mga infrastructure projects. Ti karon kun ang distrito sang Bacolod duha na kabilog ti amo na mangin mayong epekto sini sa aton yang pagtinad sa siyudad sa Bacolod. Diyan ang report. Upod sa kay Bumbo Ann Sindol Sorilla sa piya kalinya. Bumbo Ann, please come in. Bumbo Dan, mas bintaha no suno sa kay former mayor or former congressman man Monico Puentevella kung tungaon. By the way, buo ang ulan subong Bombodan, no? Ari ko sa government center. Ari ko sa Gwa. Medyo kusog-kusog lang ang ulan, no? Pati on siguro sa background. Pero nagaulan subong taton nga paribot siyudad sa Bacolod. Anyway, Bombodan, mas bintaha kung duha ka distrito ang siyudad sa Bacolod suno sa kay Anay Bacolod City Mayor, Anay Bacolod Congressman Monico Puentevella. Kay hambal niya, siyempre, more projects, no? That is why hambal niya, sa una, medyo hindi siya na-supportive because daw lain man to kuno ang pagduso, pero subong niya, supportive na siya because gin-consult man siya ganit kuno ni Mayor Albi Benitez kung anong iyang point of view if in case nga matunga sa duha ka distrito ang siyudad sa Bacolod. So, suno sa iya, no? Pumpudan, okay, good. Mas bentaha, gid na. Kaya pa man ko sa iya, sunod mabalik ka pa, na hambal niya, at hindi ka kahambal, hambal niya Bumbudan, hindi ka kahambal, because nga, syempre hindi mo napaktan, ang tatlo ka tuig nga ni, datig lang man ini, Bumbudan, no, so, and then, hambal niya, okay gid na, no, kung matunga anay, subong sa duha ka distrito ang siyudad sang Bacolod,
So pamatian tabara bombudan ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Anay Bacolod City Mayor Monico Puentevella. Actually, kay wala man forever eh. Pero kung may Sa politika, ang forever ya, tinaya kung wala ka na gini, pareho sa plangga kung presidente, Fidel Valdez Ramos kapon, malubong ko, makagto ko. Kay malubong ko, mabisita ko, kay plangga ko si FBR. Dako na sa nga bagay, sa mga buhi ko. Siya na nag-appoint sa akong PEC Commissioner. That's where I started. That's why subong may article ko ginubra sa Manila Times. It relates how big a part ang participation ni FBR sa pangabuhi ko. Dahil nagsugod eh. Pinapoint ako PSC chairman as commissioner, daso nag-congressman, daso nag-mayor. So, it started in PSC. Pero Mayor, anong point of view mo sa redistricting? Ang gwapo, it's about time. Ito yung unaya, kabalo ko, propaganda to eh. Yun ang init sa ulo ko, ito yung nakutaw-kutaw, ito yung saki ka-announce, pag-abot sila man gatumpok, sila man nagakuan. Iniya si Albia, pag first day pa lang pagdaog niya, nagambala niya ko. Dito, okay si mo, sure. Why? Dua ka distrito, dua ka damo nga projects para sa Bacolod. Kumayo nga, kung dua ka congressman upod, may gakumpit, sus ka na mo damo projects din. Inablang to be united in adversity nga iyat man tanan abis ang syudad, minputos ang tao, pero kompetisyon kamo para panabudamo, kamo na bumbas ang tubig, damo bulong, manamay ang duha. Two is always better than one. Kaya you never know, pareho sa akon. You never know, pagtapos ko nagdaong first gold ang Pilipinas sa Olympics. Ako na bata-bata, nagpakasal sa Biyernes, maninoy ko ni Hadil. Naturally, kay pila, 28 years man ang bantay ko sa bata na ka magdaog gold. So maninoy ko to. Upod sa kanday Pacquiao, MVP, kanday Ramon ang galing kay gilinog kami pagkatapos ng ilan ni Mon eh. Bombudan in relation man kay ginhanduraw niya man bala si former President Fidel Valdez Ramos. Kay makadugid sa bombudan sa lubong kay man niya dako na siya nga bagay nga nahimo niya man sa kabuhi ko kay siya na nag-appoint sa akon bilang PSC Commissioner, no, Philippine Sports Commission Commissioner sa FBI kani bombudan during that time, no, antes pa yan congressman, antes pa yan mayor, no, sa syudad man si Mayor Monico Puentevella, no. So amo nang iya bombodana nga point of view regarding sa siniyang redistricting kay ginasigilan nuna na ni subong bombodan matapos ang una nga sesyon sa Kongreso refile na ni Congressman Greg Gasataya nga way back 2016 pa ni. Now sang first term ni Congressman Greg ginfile niya ang pagtunga sa duwa ka distrito sa siyudad sa Bacolod ugaling hindi madayon because wala sang support nagikan sa sangguniang panlunsod nga resolution. But naibalawan naton sang previous nga session natagan na ni sang resolution man sang City Council rason nga ginatan-aw sa subong nga tuig bombodan pag before ang next nga election by 2025 matunga na gid sa duha ka distrito ang syudad sang Bacolod. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Husto, kini si Bombo ang Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bumbo Ann Sindol Sorilla. Report gikan sa Bacolod Government Center si Anay Mayor kag Congressman Monico Puentevella sa iya sini pagatag sang nga statement sa sining redistricting gilakip niya naman ang paghatag sang tribute no sa kay Anay Presidente Fidel Valdez Ramos nga nangindakuman ang papel sini siya nga kabuhi kay amoning presidente nag-appoint siya bilang chairman sang Philippine Sports Commission PSC kag damo man ang mga maayo nga mga moments ni Anay Mayor Monico Puentevella kag ni Fidel Valdez Ramos do nadumduman kuman sa tong 1996 nga National Convention sang mga
thrift banks mga kabyanan daw nga sa diin ti isa sa miyembro sa nga thrift bank sa mga Pilipinas amo ang Queen City Development Bank nga nangin presidente sa bilog nga chamber no sa nga thrift bank sa 1996 ang aton nga chairman si Dr. Rogelio Florete nga si Anay President Fidel Valdez Ramos gid mismo no ang nagpasumpa no sa presidente kag ang mga board of directors sa Chamber of Thrift Banks sa tong 1996. So kadamo sa mga alaala kumbaga no kadamo sa mga alaala ang ginbilin ni Anay Presidente Fidel Valdez Ramos sa iya sinipagtaliwan kaga kung sinuto nga mga organisasyon ang iyang nakasalamuha during his term as President of the Republic of the Philippines. Siya rin ang nagbulos mo sa kay Corazon Cory Aquino. Pagkatapos ng termino ni Corazon Aquino, si Fidel Valdez Ramos ang nagbulos mga kabyanan bilang presidente. Kagati mo ni no ang kasubo sa mga katawhan ang ginali niya ang pagtaliwan niya sa tong nagligad nga adlaw sa nga Domingo. Damo sa mga tribute ang nagginawa kag nagalaragagway sa pagkatawo sang anay presidente. Kag mo ni kanina dumduman naton nga siya man ang nag-officiate sang pagsumpa sa mga bago ginilihar nga mga board of directors sa presidente sang Chamber of Thrift Bank sa 1996 nga sa din mismo ang nangin presidente amo si aton nga chairman ang chairman sa Bombo Radio Philippines Dr. Rogelio Florete. 31 minutos banwa ang nakaligid sa tagna nga launa ginakulabos kita sang oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Opda na makitabuas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo Bombo. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag nga monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini mga suki. Sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sitag sa karadyo, ang radyo kaangay sini nga normal nga pwede maliso kag wala nakalak sa isa lamang ka estasyon, no? That is why you are enjoying sa inyo si paborito iyang estasyon ang Bombo Radio Bacolod, 630 kHz mga kabombo. No, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ara na kamo dira, no? Ara na kamo naghiray-hiray. It's time to relax. It's time to unwind, mga kabombo, no? Abi magsulo sandig-sandig, no? Upod kita hasta si Miss Just relax diri ka maga-enjoy sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Amo manining panahon kuya nga ulo enjoy man ako mo, no? Kag maka-relax kita mga kabombo samtang ara ka mo dira iya. No, sa aton si Masuki, sa aton si mga kabombo. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag subong adlaw pet sa 3 sa bulan sang Agosto 2022 mga kabombo. Bawdo kadamo gid sa mga naga-birthdays, no? So sa tanan dira nga naga-birthdays, happy birthday, no? I would like to take this opportunity to greet happy birthday sa aton diri sa unang station manager si Bombo Walfredo Fred Alihaga. Si Ninoy ko sa kasal. Si Sir Ninoy Fred Alihaga, happy birthday sir. Kagka-birthday ng akong sining dearest nga utod, no? My dearest sister Inday Juvie Magallanes de Jesus. Day Juve, happy birthday. I love you and God bless you, no? Sa tanan nga mga naga-birthdays dira subong adlaw, happy birthday sa inyo tanan. Pet sa 3 sa bulan sang Agosto 2022 kag subong man sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon, no? Katahom sa akon sini nga background, no?
blue sky with white clouds and mountains and greeneries around. O, ang mga matahom nga mga tourist spots no diri sa aton probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, ginapabugal taged no. Ang aton siniiya nga mga tourist spots, tourist destinations, mga kabombo. So ara na kamo dira magaulu-unwind kita sa makadali diri sa atong palatuntunan kahapon lamang upod na sa inyo siniiya nga kasaysayan no. By the way, sa sining hapon mayara kita sang true to life story no. Matudtod gid niya nga nga istorya aging padala diri sa aton mga kabombo. Ang aton sining nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Bricks no, alias lang ini ni Bricks. Si Bricks is 45 or 44 years old, taga Banwa sang Hinubaan, mga kabombo, Negros Occidental. So sa sining hapon, aton nga iga-paambit sa inyo, iga-paambit ni Mr. Bricks ang iya sining nga true to life story. Angot siya sining nga asawa, no? Iya sining nga pinalangga nga asawa. Anong natabo siya sining pinalangga nga asawa? Lantawon nato na, no? Iga-paambit ina ni Sir Bricks, no? Kag basahaw naton dugay-dugay ang true to life story ni Bricks, 44 years old, sang Banwa sa Hinubaan, Negros Occidental, mga kabombo. Very interesting and somewhat heartbreaking and problema gid man tuod, no? Nantuon ta kun ano ining problema no sang bana angon siya sini nga asawa. Kung kamo bayara man sa mga kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton sini email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, pwede man nga ipadala pinagi sa aton sa Facebook page, i-private message o kung ibutang dira sa inbox. Subuman sa aton sini traditional way of sharing our life stories, no? And writing letters pinagi sa pagsulat, no, sa yellow pad. I love yellow pad, mga kabombo, no? Kag ipadala sa post office, i-email or padala abi, pwede man nga kadto kamo diri personal i-hand in or kung layo kamo ti ipadala pinagi sa koreo, i-address sa kahapon lamang program. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. By the way, kamusta ang aton siniiyang adlaw, mga kabombo? Mahandle pa, no? Pwede pa. Kung si Bombo Erlin Pagina, kaya pa. Ano pa man ang subong, no? It's a 3rd of the month of August and it's a Wednesday, no? Wednesday pa lang sang aton siniiyang weekday, so kaya pa. No? Okay, isa daw naga halal lang imo sini bibi kag dila blaga amo na bala ko ni iabutang naton abi sa ehemplo sa tiuna sang Biyernes, mga kabombo, no, or Saturday kon may mga kita establishmento o kon mga kumbuyahan o kon mga offices nga astaya sa Sabado, no? Ang ilan siniya nga office just like diri sa Bombo Radio. Kaya mo na kung Sabado, no? Daw ara na daw ginaano mo na daw ginalaghap mo na lang imo siniya nga strength kay ti from Monday to Saturday. Pero sige lang importante may trabaho kita. That is what important of all, no? Nga may trabaho kita kay iba nyo wala sang trabaho, mga kabombo. So we should be very thankful about it. No, ang aton sini nga pag trabaho pa, no. You know what? Isa ina sa mga grasya nga ginhatag sa Dios sa aton. Ang aton sini nga work, mga kabombo, no. So bisan kung kaisa nga ano ka na, no, alang-alang ng imo sini iya nga kung sa ano pa haros ka na. Tawo man lang kita mo, mga kabombo, no? Kung haros ka na, no, kung kaysa you feel boring, you feel
you have no appetite at all to work, pero at the end of the day, aton dumdumon, Lord, thank you for our work, no? Kay iban wala sang trabaho, and it's hard to have no work or palangitan-an, especially kung family, na kamo, may pamilyado na kamo. So, amo na gani ang hambal ko nga every tunga, no? Tunga sang adlaw, kinahanglan maka-ulo-unwind kita, no? Sort of, ang ining aton siniiya nga palatuntunan, aton iniya nga pamaagi bala mga kabombo, no? Nga aton ini nga pamaagi, no? Nga maka-ulo-unwind kita, mga kabombo. Bombolito liyog ko, nadula diri sa ako natubangan. Sa aton sining mga pinalangga, nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? So, importante da mag-aulo enjoy kita ya sa aton siniiya nga palatuntunan sa sining nga hapon, mga kabombo, no? Amo ini ang perfect time to enjoy, no, diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. Liyog ko balik bombolito, no, sa aton siniiya nga nga banawan, no? Kay ari na ding aton siniiya nga kodigo sang aton siniiya nga opening song, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Ang importante da mga kabombo, no, nga maka-ulo enjoy kita, no? Let's be grateful sa aton siniya pagpangabuhi sa siniya kalibutan. May mga hitches along the way. Okay na. Kaya nga isa ina ka pa maagi to strengthen pagid sa aton si pagtuo. No, pagtuo sa mahal nga makaako, mga kabombo, no? Ngati bisan ano pa yang matabo ya, may Dios ang kalibutan, no? Kung may mga problema, kamo dira kado kadako gid nga you feel so bad about it, mga kabombo. And to the point kado ara ka na bala sa dead end, gamambal ka. I'm so tired. I give up. Never, ever, ever do that. Bangod kay may Dios kita ya. Ikaw dira, no, maka-relate sa sining akon siniiya nga pampa good vibes today. Ikaw bala dira ang maka-relate nga ara ka na ya sa dead end bala nga kung sa ano pa gamay na lang gid ang nabilin sa imo siniiya nga kapag kabit abi, no, sa mga pagtilaw sa kabuhi, mga kabombo. No, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalit sa aton Masuki, never ever dare to give up. No, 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 no. God loves you. God loves me. God loves us all, no? Have faith, no? Pagtuulan din ang aton siniiya nga nga kapital, no? Sa sini nga kalibutan. Pagtuulan gid mga kabombo, no? So kinahanglan ang aton siniiya nga mga ginatago-tago bala nga mga problema da kag daw aton-aton lang daw personal na lang bala nga ginaano mo lang na da isa-isa mo lang da ginakaugalingon mo lang, no? Wala mo gina-share sa iban. Why not share it by bending your knees kag itugyan tanan sa mahal nga makaako, no? God loves you, God loves me. So kung may mga problema ikaw dira mga kabombo, hindi gid madulaan sang paglaom, okay? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, this is another day and tomorrow will be another day, no? Importante da iya buhi. That's the mantra of our program kahapon lamang. Importante buhi, mga kabombo, no? Kag ang importante da hindi kita madulaan sang paglaom kay ang aton sininga Dios ya dako-dako, no? Pila man lang na iya, ano man lang na iya kagamay sang aton siniiya nga anuman nga problema sa tubangan sa Dios, no? Katiting lang na iya. Kung may mga problema, hambalo ng problema, hey problem, you're just so small. I have a big God with me. Amo na dapat i-exercise ta.
pagtuo, no? Aton siniiya nga pagtuo sa dako nga Dios, mga kabombo, no? Pampagood vibes si Miss Jazz, bisan ano pa dahil nagakatabo sa palibot, once nga may pagtuo ka sa aton sinidako-dako nga Dios, hindi niya kaya pagpabayan. Kung may mga nakakatabo sa palibot nga daw gina-manipulate, no, sa ibang nga tao sa imo palibot, don't you worry. God sees everything, no? May nagalantaw sa ibabaw. Kag manabat ginay mga tao nga nagahimo sa imo sang balain. Manabat ginay mga tao nga nagahimo sa imo sang indi amo, no? Kay ang Dios siya, Dios naton, although He is ang Dios gugma, pero ang Dios naton niya, God of justice. Ang aton sini nga Dios siya, justisya. Kung hindi naton diri makuha sa kalibutan ang justice, God will give us justice every day of our lives. Come on, believe it, mga kabombo, no? As Christians, I know amo man ang inyo siniyang dalagan sa inyo siniyang dalagan sa inyo siniyang pagtuo. Hindi kita ya buya kay as long as we have faith in the big God, no? Dako-dako sa aton siniiya nga Dios, mga kabombo, why gid san dapat nga kabalakan, no? May mga hitches along the way, but God will put everything into its own proper place in His perfect time. Okay? Ate, sige kapoy man kamudira o kung emotionally you are just very tired, mentally you are just very tired, financially you are just very tired. Amo na ako nung pinakabudlay sa tanan ang problema financial, no? And remember, God is a rich God. No, magtuo lang kita sa iya and He will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side with love and strength for each new day. God will make a way. God will make a way. So never tired, never tarry, mga kabombo, no? Just move on. Padayon kita. Adya. Kaya muna yung kamaturan. Bilang mga Kristiyano kita, mga kabataan kita sa Diyos, ang Ginoo'y mangita, ginay pamaagi. Hindi na siya magatag sa aton sang problema nga hindi naton malutsan kag malampuasan. With flying colors, just believe that because our God is alive and He hears and He sees and He is a God of love and He loves us so much. Tipyok lang kita sa iya sinitiilan kaya hindi niya kita pagpabayaan. Bisan madula pa kita diri sa kalibutan. Amo na siya pinaka-perfect nga premyo sa isa ka Kristiyano nga madula sa kalibutan ang iya sinipagkakatuan, life's eternity with God. Kung hindi makita diri makakuha sa hustisya sa kalibutan, our life after death, dira kita makakuha sa hustisya. We'll have eternal life with God. Hasta nga magbalik siya, not as a Savior and Lord, no? Kundi as a judge sa iya sining second coming. Husgahan kita tanan, mga kabombo, base sa aton sining panghimo diri sa kalibutan, no? We're not perfect, yes. That is why there is the power of the cross of Jesus. Na makapadayon kita diri pangabuhi sa kalibutan despite of our imperfections, despite of our weaknesses, mga kabombo. Balik lang kita sa tiilan sang aton sing Lord and Savior Jesus Christ, who is Jesus is the only way, the only truth, the only life. He is the only way to the Father. Okay? Pampagood vibes si Miss Jazz kay kabudlay nga daan sa mga nagkakatabo sa sinaya kalibutan, ka heart-wrenching sa mga nagkakatabo sa kalibutan, no? Mga balita, ahay. Pero importante da at the end of the day, no, makatulog kita ya sang mahamuok ka. Bangod kay ti pagkatapos na sang aton si mga
obra, no? We need to really sleep na may may peace of mind, no? There's peace of mind and joy in our hearts. Hindi na naton makuha sa iban kundi sa Dios gid lamang, sa iya gid lamang, mga kabombo. Okay, Doki, mga kabombo, no? Abi smile kita. Magulo unwind kita diri. I love the atmosphere here sa amon sining announcers booth and it's so cold. Although kati nagaulan gid man, no? Grabe yung buo sang ulan, no? Nabatian ko kainang report ni Bombo Ansindol Sorilla dito sa my government center nga grabe yung buo sang ulan. Diri sa aton sini nga capital, no? So we have to take good care of ourselves, no? Hindi gid matulot-talatihan o kung mabasa sang ulan. Kasi bawal po ang magkasakit. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo, ari ay ho. Another pampagood vibes ni Miss Jazz. Ang aton si pambukas nga bahanon para gid, sa aton si mapinalangga nga mga tagplamati, sa aton si Masuki, ang aton si pampagood vibes, no? Pinaagi sa ginapabugal naton nga mga ambahanon nga produkto sang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines through Bombo Music Festival. Ang aton sining Bombo Music Festival, no, supposedly to igan iniya nga paindis-indis sa pag-compose ng mga beautiful original songs. But unfortunately, just like the other around the world, apektado bangon sa COVID, no? For 2 years wala kita. We ended up last year naton sa aton si Bombo Music Festival 2020, mga kabombo, no? Pero sige lang, who knows? Magabalik kita sa aton singa normal, although it's kind of new normal, mga kabombo. Basta importante, mabalik kita sa aton sininga normal nga pagpangabuhi. Whether we like it or not, mga kabombo, we should move on, no? Adja, keep it up! So, ari ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang mabatian sa background, isa man ni sa mga produkto sa Bombo Music Festival. Sa puso mo, pagod na akong makihati. Pagod na akong makihati, no? Mga instrumental songs sa mga playlist naton, mga bahano naton sa Bombo Music Festival. Sino ba? Sabi mo, ngunit ko siya. No, hindi pa si Miss Jess katusgaw. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal. Hanggang kailan mo Bombolito, no? Sa puso mo, pagod na akong makihati. Pero ang aton si pambukas nga bahanon, produkto iya sang Bombo Music Festival 2019. Ang bahanon nga ni, gin-compose ni Joven Brehildo. Kag iga-interpret or gin-interpret ni Michelle Calleja. No, ang bahanon, You Are Mine. Broken, scattered into pieces, then you came into my life and you held me in your arms. When you're here with me, everything seems right. You gave me the reason to start. You love me with all of your heart. Forever we will be together, you and me. Now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart,
You are mine until the end of time. Without much ado, yari mga kabombo, ang bahanon You Are Mine, gin-compose si Joven Brehildo, gin-interpret ni Michelle Calleja, aton lang tawon kamapatian sa aton siniiya nga during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019. Lantawon sa Facebook Live ka sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, pamatian nato ng bahanon, You Are Mine. Scattered into pieces, then you came into my life and you held me in your arms. When you're here with me, everything seems alright. You gave me the reason to start. You love me well, don't love your heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are until the end of time. I was scared to fall in love, 'cause I just cry again. But you gave me the reason to start loving you with all of my heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine until the end of time. You shone your light on me. You gave me wings for flying free forever. Together. Until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Right here inside my heart, you are mine until the end of time. Until the end of time. Until the end of time. You are Wow!
Katahom-tahom mga kabombom, no? It's another soulful rendition by Miss Michelle Calleja. Forever we will be together, you and me, no? From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine until the end of time. Katahom, no? You shone your light on me. You gave me wings. We're flying free forever and ever. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe. Oh, honey. Oh, darling. I love you. Deep right here inside my heart, you are mine until the end of time. Tub-tub sa katubtuban ang aton si pagpalanggaanay. Well, kon aton ibase sa aton sining sagrado nga vows, no? The marriage vows, this is very sacred sa tubangan sa Diyos, who is the maker of marriage. Dapat amo ginaya forever. Pero along the way, may ara nga ti mga broken homes, broken families, broken relationships that we really cannot avoid, no? Kay arab lang hindi na pwede masugpunan. Bukod kay ang panahon, ang mga konsekwensya sang inyo sinina himo, no? Both parties, ang tanan ginhimo mo naman, no? Ang ano na gani nga bahanon nga lang ginhimo mo naman tanan ya, pero ti anon ta kay hindi na pwede, no? Ano gani ang bahanon na I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Sa bahanon na muna mo, ginhimo mo naman ang tanan. Pero daw, hindi gud pwede, no? Hindi gud pwede nga mapadayon ang ina nga relasyon. Because, in the first place, it was not meant to be. And it is not meant to be, and it will never meant to be. Although kasakit man, no? Especially kung na ano mo na bala, nakahatag ka na sa imo sininga time, no? Nag-invest ka na sa imo sininga time, efforts, money, especially feelings and love, no? The feelings of love, the care and everything. Pero daw, hindi gid pwede, no? It takes two to tango, mga kabombo, no? Mambal ka sa ambahanon, you are mine. Pero dapat ang isa kabahin, hamahambal mga, yes, you are mine too. Hindi pwedeng, arab lang, I have my own story to tell. You have your own story to tell in the name of love. San sa wala na gid, no? Importante da malampuasan natong ining mga pagtilaw with flying colors by Smule sang promise of love, no? Muna nabian gid baya si Bombo Faith siya damguhon ko ginamios dyan sa ginasulit-sulit ko bala. It's because sa mo man ang akong sin wedding song, no? Ang akong siniiyang wedding song, and my nephew Angelo sang that during my wedding while I was walking down the aisle, no? Samtang ang akong sinang nobyo ato sa tubangan nagahulat. So, promise of love, ang promisa sang pagigugma, ang promisa ninyo sa isa kag isa during that special day, no, sa ginatawag nga pagtambi palad or wedding day, mga kabombo. Para sa iban, do sa wala lang, no? Kung takana ka mo, ti bayaay bugrasanay sa relasyon. Pero you know what? Sa tubangan sa Diyos, it is very sacred, sagrado, gininay katama.
mga kabombo, no? Dapat tindugan naton whatever happens. Pero amo nang ginahambal sa iban nga, what if nga daw hindi na gid siya pwede, no? Ang Diyos tayo God of mercy, makaintindi gina siya yaya. Pero itugyan na nato ng tanan sa iya since He is the author of marriage, no? And He will make a way. God will make a way. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak na ang 2:00. Mga songs baya ni, no? Kung mga music lover kamo, kaga mahilig kamo sa bahanon, apektado gidyang imo sini nga system, the whole system, no? Once nga makabati ka sa bahanon, ha? Kanami baya, no? It makes you feel good or mas nagalala pag imo sini nga heartbroken or broken hearts kung makabati sa mga love songs especially. Sige lang You're Mine, mga kabombo, no? Produkto ng Bombo Music Festival 2019, gincompose si Joven Brehildo, interpreted by Michelle Calleja. Ginapabugal tagina, no? Kay kaugalingon ina, nga paindis-indis sang Bombo Music, sang Bombo Radio Philippines, nga Bombo Music Festival. Philippine Standard Time, 21 minutos na. Nakalipas sa tak na ang 2:00, magabuya kita anay sa aton siniya nga mga pahanumdo, mga kabombo. Kay ato na pagabasahon ang true to life story sa aton sini letter sender nga si Brix, no? Hindi iya matudtod nga ngalan, pero Brix na iya sini nga himo or usar nga alias or code name. And he is 44 years old, sang Banwa sa Inubaan, Negros Occidental. And he has a problem with his wife. Ano ini? Aton ibaloon. Pagkatapos, gilamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sige hapon, ini ang inyo alagad, si Miss Jazz. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag without much ado, mga kabombo, yari na ang aton siniiyang sulat sa sining hapon. Aton sining letter sender nagapakilala gid lamang sa kay ang aton sining letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Bricks, no? Ini si Bricks. Nagapanuigon sang 44 anyos, no? A father, a husband sang Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental. Without much ado, aton pagabasaw na kasaysayan ni Bricks.
Kag iya ginsuguran na iya sini nga letter pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo. Kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako kay Bricks. 44 anyos. Tumandok gid sang banwa sa hinubaan. Miss Jazz, nagsulat ako. Agon nga pangayuan sang laygay ang akon karon nga problema. Parte ini sa akon sining nga asawa. Katawgon ta lamang sa kay baby. Baby, amo ining angga sa akon sining nga pagtawag sa akon sining nga asawa. Pero ang iya sining nga hayo, Miss Jazz, sang dalaga pa siya, sa tong bataon pa siya, sa ila balay, ang angga sang pagtawag sa iya sa pamilya, mga friends ka nakakilala sa iya. Tawag ni sa iya si Bebot. Kaysa ang teenager pa ining si baby, o kung si Bebot ang hayo niya sadto, original niya nga nickname Bebot. Sang teenager pa siya, Miss Jazz, tulutumbo yun. Ining si Bebot. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ako lang ini ang nagpababayi kay Bebot. Kung nga ang nangin baby na siya, nakon. Kay una-una, Miss Jazz, na-challenge ako sini sa iya. Nga sang pagkakita ko ini sa iya, Miss Jazz, pertigid siya kagwapa. Na wong-wise, pertigid siya kagwapa. Although nga ti, morenahon, no, ara balang Pilipina ang iya siniya nga beauty, ang color. Morenahon lang, Miss Jazz, pero perti kakini sa iya sini nga panit, kag tulo turkahon. Kanami nami gidya, Miss Jazz, sa iya sini nga mamata. Ginadumdum ko first time namon nga nagkilalahay ka nagkitanay. Kanami nami gini sa iya, Miss Jazz, mata daw matunaw ka kung tulukon mo. In fact, nakasunod ini ang isa namon ka bata sang mata gikan sa iya sini nga mama. Ini man sa pagpabugal, Miss Jazz, super guwapa gid sang akon nga asawa nga si baby. Amo lang na ugaling sadto, tumboy-tumboyon siya, Miss Jazz, tumboyish ini siya. Sang una kami nagkilalahay. Ang buhok niya, Miss Jazz, sadto 7 cut ang style. Kag kun mamayo ni siya, Miss Jazz, sa totoo lang daw lalaki, gini siya ko na mamayo. Inang ginakalukos pa na bala ka ginapilo or ginakalukos pa ibabaw ang pako sa iya sini nga t-shirt kag nakamaong pa na iya perme, naka-tennis. May aritos sini siya, Miss Jazz, di mga babae among ga aritos mo. Pero may aritos sini siya nga daw 4 gid kabilog nga nagasunod sa iya lamang nawala nga dalunggan. Kag kon maggiho-giho daw lalaki gid. Tigas bala, Miss Jazz. Kag sang una kami nga ginpakilala sa isa ka isa, Miss Jazz, may nabatian na ako ya, nga may ginapangaluyagan siya kag ginalagas-lagas nga isa ka gwapagid nga babayi. Mistisahon, kaangay man niya, pero bali gwapagid kaangay ni Bebot pala mo sadto. Pero putiun niya, mistisahon na yan sinikuno nga ginalagas-lagas nga babayi. Pero amo man lang na, Miss Jazz, ang nabatian ko kag naibaluan ko sadto sa akon nga asawa nga si baby nga tumboy kuno ini sang una. Pero Miss Jazz, abi mo bilang isa ka lalaki nga na love at first sight gid kay kagwapa gid kanami gid sang eyes ni baby. Kag bangod nga nagwapahan gid ako ya kay Bebot o kung si baby na karon tawag ko, na-challenge gid ako, Miss Jazz. Na-challenge gid ako nga siling ko pangaluyagan ko gid ini siya.
Kay para sa akon, Miss Jazz, kulang lang ni siya sang lalaki. Nga palangga kag magabaton sa iya kung sino siya. Nga mabalik, gid. Aya sini nga, tutuod nga pagkatawo nga female or babae. So, sumugod sa to, Miss Jazz, wala na ako naguntat sa pagpangaluyag kay Bebot o kung sa uligin tawag ko na sa pag-angga ko nga si Baby. Una-una, Miss Jazz, gapalag pa na siya sa akon. Ginambalan ko niya ako nga wala gid ako kuno tsansa sa iya nga pareho o wala gid ako kuno tsansa sa iya kay pareho man lang kami kuno nga lalaki. Di mas nagaka-challenge pag ako, Miss Jazz. Kaya ginasabat ko na siya, no, babayi ka. Titulukon ko na siya, Miss Jazz, kaglambatan, galalain na siya, gapalag na siya ya. Di ginalaot ko gina siya, Miss Jazz. Hasta na lang nga daw, do hindi man siya makapalagyo, amat-amat nga na fall ining si Bebot sa akon. Libinagid nga isa sadto ka bes. Ginkawatan ko siya, Miss Jazz, ang halok na wala gid siya nakalikaw sa lips gid. Miss Jazz, didto siya nga daw naglunay kag naw na tunaw si Bebot. So, siling ko gani, Miss Jazz, nga na-love at first sight gid ako kay Bebot. Wala siling nga daw ahampangan ko lang siya, no. Ang ako niya tutuod, ginaya, o galing kay bangod sa iya sini nga personalidad nga nagapalagyo, nga daw, arab la, Miss Jazz, kailagid katama sa akon. Di daw agi kuya, Miss Jazz, sa sa huluhampang man, pero ever since, nangin true kuya sa akon siniiya nga handom sa kay Bebot. Since nga na love at first sight gid ako sa iya, gintutuod ko gid siya, Miss Jazz. Sa ulihi, diri ko na naobserbahan nga daw amat-amat na si Bebot nga naglain ang iya sini nga personalidad. Nagbabayi na siya. Nagbabayi na ang iya sini nga pagpanggiho. Sa ulihi, Miss Jazz, nakibot ko. Eti, agay man lang ko, sige man lang kuya kapangaluyag sa iya mo. Kag sa gihapon, nagapangindi gid siya. Pero, naobserbahan ko nga may mga changes sa iya sini iya nga pagkatao. Kag samtang nga nagadugay sa ulihi, wala na siya nagapakiskis sa iya sini nga buhok, nagapa 7 cut. Amat-amat nga naglaba ang iya sini nga buhok. Kag first time ko, one time, na nakita ko si Bebot, na nagsuksok siya sang bayo pang babayi. Iniisad to, Miss Jazz, ang invite ko siya sa debut birthday party sa akong sininablos nga babayi. Kag sa amo to nga gabi, Miss Jazz, sa tudtuod lang, wala ako nagid palipas pa ang oportunidad because Bebot was so lovely that time. Kag hindi na siya daw kaparag-parag, bala nga daw lalaki, do ara na siya sa higad. And from time to time, Miss Jazz, naga-eye to eye kami nga duwa. On my part, there's something. Nagulpi ko lang na siya, Miss Jazz, ipangilayan. Tigilalain, gina siya gapalamula si Baby. Bisan nga morena siya, pero nagapangalamula siya, gaduko lang siya. And I know in my heart nga may epekto na ako sa iya. Somehow, nagdulot gid ang akong siula untat nga pagpangaluyag sa kay Bebot. So sa amo to nga gabi, Miss Jazz, wala ko nagid palipas pang oportunidad. Ginpahuo ko gid siya. Yes, Miss Jazz, napasabat ko gid man ang tulot tumbuyon nga si Bebot. Kag didto na gintawag ko siya for the first time instead of Bebot. Inamalan ko siya, can I call you baby? Can I call you
my baby. Di kilalain sa Miss Jazz. Wala siya nakaibalo kung anong iya sini nga i-react, kung anong iya sini nga gihuon. Kitaan ko gid nga daw palamugnaw ko siya sang gikuha ko ang iya sini mga palad. So she said yes, Miss Jazz. And I was so happy. Kag sa nasiling ko na, wala ko ya nagalango-lango sa tinutuyo ko kay Bebot or si baby. Gin pamatudaan ko ini Miss Jazz ang time nga nagpakasal kami. Sa malipot nga pulong, we got married kag nakaangkon kami sang duha ka mga kabataan. Babayi kag lalaki. Amo na Miss Jazz ang babayi, amo gid ang yan siniiya nga mga mata, kuha niya gid kay mama niya. Tantalizing eyes, nga daw tuluturka-turka. Ang lalaki naman niya ang akon sini nga eldest nga lalaki, sa akon man niya nakasunod, may na nga tunga kami. So masaling ko Miss Jazz nga, wala naman ako sang may pangayuon pa as time passes by. Wala naman ako sa may pangayuon pa sa amon relasyon. Kag in fairness, nangin responsible bilang iloy si baby, loving, at the same time loving wife sa akon. Pero Miss Jazz, ini, natabo sang nagka-COVID bala kita? Sang yara lamang kita naka-lockdown sa sulod sang balay, kay duhagid kami ginpauntat anay sa amon sini nga mga trabaho, sa amon sini nga mga kompanya ni baby. May lang kay may sarang-sarang iya sini nga pamilya, Miss Jazz, kag amo ang nagsustento sa amon nga mabuhi kami kay nadulaan gid kami sang trabaho. So I am forever grateful sa akon si mga in-laws nga amo gid ang nagbulig sa amon. Dito, Miss Jazz, siyempre, sa masami, nagapamati man kami sa Bombo Radio, kag diri na, naging avid listener gid kami sa Bombo Radio, nagapabalo kamo kung anong himuon sa tiyon sang COVID, may mga COVID tips kamo, COVID tips during, or tips during COVID. Kaya isa na dirang ginhambal nyo nga in order to break boredom, no, pang-garden. So, kay mahilig ko gali, Miss Jazz, diri ko na sapuan kag nadiskubrihan nga mahilig gali ako yung pang nanom. Nga sa una wala gid abi nahatagan sang chance nga magpananom ako. So that time nagapang garden ako kay hindi man kita makagwa. Nagapang garden ako sa amon nga ugsaran na halos everyday. Dala na exercise, painit-init, kag pabalhas. So ang asawa ko nga si baby, gin-invite ko man Miss Jazz. Pero do pila lang to kaadlaw. Bangod kay wala siya hilig sa ginatawag gardening, ini siya Miss Jazz lang sa sulod sang balay. Do kaangay sa mga kabataan namon nga na-hook sa iya sini nga computer, sa iya sini nga laptop, kung kaysa sa iya sini nga cellphone. Na-hook ini siya sa social media, especially sa Facebook. Nasang una, Miss Jazz, wala gini siya yaya sang kahilig-hilig sa pagtamod sa Facebook. Yes, may ara siya sang account, pero daw hindi siya masami active, Miss Jazz. Sa ulihi, may nanutaran na ako sa akong asawa nga si baby. Ara bala Miss Jazz sang una, maglantaw na siya sa Facebook, dali lang. Pagkatapos manghimo siya sa susulod sang balay, kung tulog na ang duwa namon ka mga kabataan, ti kami mag-aulo istorya kami na duwa ka magtulog naman. Kaya ako yati, kapoy na ko sa pagpang-garden. Kining si baby Miss Jazz, ara siya nagatamod sa computer namon sa sulod sang kwarto namon, kag naga-Facebook. Na-hook siya Miss Jazz, siya siniiya nga lantaw sa Facebook. May narutaran ako sa ulihi Miss Jazz sa akong asawa nga nagakagabihan na siya gabi, tub-tub nga nagakaagahan sa Facebook. Kag sang ulihi, mabatian gid kay ara man lang sa kilid, although layo sa amon siya katre ang amon siniya nga computer. Mabatian mo nga naga-video call na gid siya. One time,
Ginili ko kung sino ang ginachat niya kag ginaistorya. Nakita ko, Miss Jazz, paglili ko, wala siya nakahibalo. Nakita ko nga ang naga-flash sa screen, babayi nga gwapa. Pawala man lang ako, Miss Jazz, kasi siling ko, barkada niya ni, knowing si baby, why git problema as a wife and as a mother. Pag wala na siya sang may trabaho kami, office, balay. Especially kati nagadalalag ko na mga kabataan namon. So pawala man lang ako sa nakitaan ko ang matahom nga babae nga ginaistorya niya. Nga video call sila nga duha. Siling ko, barkada niya lang na siguro Kag sanggi pamangkot ko siya gani. Babe, sino na ang gina-video call mo sa Facebook? Insabat niya ako nga schoolmate ko ni siyahan. Schoolmate ko siya sang high school pa. So ambot, Miss Jazz, ko nga daw nagbatsyag ako sang negative feeling sa babayi nga ginaistorya kada gabi-gabi sang asawa ko. Kag daw halos gabi-gabi na lang, amo ini siya pareho nga babayi ang iya sininga ginaistorya kag ginachat. Ang thread sa ila sininga chat, puwerte gidya kalaba, Miss Jazz. Kung wala sila nag-istoryahan ay naga-video call, naga-patik-patik lang na ang ako si asawa nga daw wala untat. So, Miss Jazz, wala gid ako nakapugong nga, arap lang, ma-recall ko liwat. Ang sadto personalidad sang asawa ko, nga daw tulutumbuyon, ini siya sang una. Wala man ako nag-doubt sa iya, pero ginpawalaan ko lamang gani, Miss Jazz, kay ti, kalain man, ginamalisyahan ko ang kaugalingon ko nga asawa. Ngati na-prove ko, ngati she is a responsible and loving wife and loving and responsible mom to our children. So isa sa to kabes, Sabado sang nagpauli ako, gikan sa akon sininga trabaho. Kaya nagbalik na ako yung Miss Jazz sa akon pagtrabaho. Ang wife ko yati sa uli na lang nagbalik. Pero una ko balik. That was a Saturday sa nagpauli ako gikan sa akon sininga trabaho. Nabtan ko, Miss Jazz, may bisita si baby. Ipakilala niya ako. Noong nakibuot pa siya gani nga temprano pa ako nagpuli. Ipakilala niya ako siling schoolmate ko sang high school. So nagbisita lang. Why gid problema sa ako, Miss Jazz, and I'm so happy. At least amat-amat na nga nagabalik sa normal bala. Aton si pagpangabuhi, makabulo bisita-bisita, kag maka-receive na ta sa mga visitors sa aton si balay, unlike during sang nagasiri gid ang COVID-19 cases diri sa aton lugar. Miss Jazz, ang amo babayi, gwapa-gwapa gid, mestiza. Inang pagkakita ko, Miss Jazz, ambot lang, daw hinali lang, Miss Jazz, nga nag-flashback sa akon siniiyang sadtong una bala, nga una man kami nga kilalahay ni baby sadto nga tumboyish pa siya, nga sadto may ginalagas-lagas na siya nga babayi, ginapangaluyagan nga mestiza nga babayi, kag nabatian ko, amo mo lang to nabatian ko, kag inambal nila nga tumboy na siya. So wala ko gid na ano bala, Miss Jazz, na wala ko gid na punggan. Ati amo to nagsulod sa ako si panghuna-huna. Abi mo, Miss Jazz, sumugod sadto, hindi na gid makuha sa akon panumduman ang sadto personalidad sang asawa ko nga base nagbalik na siya bala siya sini nga old self nga pagka-tumboy. Kag Miss Jazz daw makapila na kabeses nga nagakagabihan pauli ang asawa ko. Never gina siya, Miss Jazz, nga gakagabihan upod ang mga barkada. Especially sang time nga ti nagsettle down na siya with me as my wife, as a family woman. Pero ato yung Miss Jazz, permi na siya gakagabihan pauli ang asawa ko, kag hambal niya, nagakilit anay lang kuno sila sa iya sini nga mga high school friends. Abi mo, Miss Jazz, bangod kay bothered na ko, nga sining ko basi, ara man na da ang mestiza nga babae nga basi bala, amo na siya ang ginapangaluigan niya sang una. One time to, Miss Jazz,
Bangod kay bothered ako sa paglain sang batasan kag lifestyle sang akon sining asawa nga si baby. One time ginbantayan ko ini siya mesja sa tago lang. Ginsundan ko siya sa tago lang. Kag didto ko nakitaan nga hindi sila damo nga magbarkada. Duha lang sila sang babayi nga ginpakilala niya sa akon sang naabtan ko sa balay sa nagbisita ang amo nga mestiza girl sa balay. Hindi ko na pag-isa-isahon, Miss Jazz. Ang mahambal ko lang, may nabatian na ako nga mga sulusugilanon nga ang ginapakikitaan sang asawa ko, amo sadto ang ginalagas-lagas niya sang high school pa sila nga mestiza nga babayi sa hadtong time nga una kami nga nagkilalahay. Miss Jazz, sumugod sadto hasta subong amo ining akon siniya nga problema. It has taken its toll sa akon siniya nga mind, sa akon sining nga pagpakirelasyon sa akon sining asawa. Siling ko, what seems to be the problem? Nagbalik ang pagkatumboy sa asawa ko? Miss Jazz, ang masakit pa, kay one time, ginambalan ko ang asawa ko, let's have a date. Baby, let's have a date. Nakibot ko, Miss Jazz. Kaya ti Sunday to, sin ko ma-date sa Sunday. Makadto to sa Bacolod. Kaya ti okay naman bala, Miss Jazz. So, samtang ginasulat ko ni, okay naman ang aton relasyon, makalagaw-lagaw naman kita. Kinambalan ko siya, baby, let's have a date. Let's have our moment together. Kaya ti dagko naman namon si makabataan. Miss Jazz, nakibot gid ko kay grabe gid ang pamiriphin niya. Kay siling niya, may kadtuan siya kuno. Nga birthday sa isa nila kabarkada. Singkuti o sinupod mo, siya mga barkada ko sang high school. Iko ari naman, barkada naman sang high school. So diri na, Miss Jazz, kang naglalain gid ko. Kay ginpamalibaran ako sang asawa ko nga mag-date with me. Abi mo, Miss Jazz, ang ginhimo ko, ginsundan ko naman ang asawa ko sa tago. Kag diri nakitaan ko. Wala sila ya nagkadto sa birthday sa iya sining mga high school friends and classmates. Nakipagkita naman ni sa babae nga mestiza nga suno pa sa batian ko amo ni ang iya sining ginabuang-buangan lagas-lagasan sadto sang high school pa kami. Miss Jazz, ang una nga daw siling ko namalisyahan ko lang susubong, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon nangin problema ko na. May mga palamangkutano na ako nga ang wife ko nagbalik sa iya siniya nga old self. Is my wife really a tomboy? Miss Jazz, kabay pa nga matagan mo man ako sa laygay. Kabudlay gid sa akong sitwasyon. I love my wife. I love my children. And I'm willing to fight for my family. Pero wala ako kabalo, Miss Jazz, kung ano ining himuon ko sa akong asawa nga si baby. Paano ko pamangkuton siya kung bala amuni, amo to. Nga bantayan ko siya sa tago. Kag amoy na naibaluan ko. Ang ginapangaluyagan niya sadto sang tomboy pa siya. Amo na karon ang pakikitaan niya. Kabisan ang amon sini nga pag-date, ginbaliwala niya, ginpamalibaran niya ako. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, bothered ako, kaapektado karon. Problema para sa akon. Paliugatagi ako sa laygay, Miss Jazz. Madawang nga salamat. Kabay pa nga mabasahan mo ang akong singa sulat. Ang tagpadala, Bricks, 44 years old, sa Inubaan, Negros Occidental. First and foremost, Bricks, thank you so much, no? Sa imo siniya nga true to life
story. Thank you for the trust nga diri nimo ginpautuas ang imo sini karon nga concern, ang imo sini iya nga dilemma, ang imo sini nga problema sa bahin sa imo sini nga asawa. Well, una sa tanan do kanami, no? Kanami isang dalagan sang istorya si Bombo Mike daw na anuman na na-hook man pamati, nagayum-yuman si Bombo Michael. Ako siya partner sa technical side, no? Bombo Michael, by the way, thank you so much sa imo sini iya nga nga santol nga perti kadako daw ulo na naton kadako, no? Kanamit-namit. How I wish nga may part 2. Although nga wala ko to. Hinatag ko to kay that time daw alang-alang, no? Pero sila kanami again. Let's go back sa kasaysayan ni Bricks. Una sa tanan Bricks do kanami, no? Do ka happy go lucky ka jolly and you're so man enough, no? Nga mapaluyag mo ang astig nga si Bebot. No, grabe no. Iti kung ibasi nato niya sa gintuga sang Dios siya sa tudtod lang. Duha man lang mo. Babayi kag lalaki. Wala sang may hambal ang Ginoo sa tunga-tunga agi or tumboy. Wala. Gintuga sa kita sang Dios babayi kag lalaki. But silingon ang aton sini nga innate kon babayi kaya, babayi ka gid. Kung lalaki ka, lalaki ka gid. But along the way, no, sunod sa mga studies, research, ang isa ka gender, like for example, babayi siya, kag may mga may mga ginatuwag bala nga factors sa surroundings niya. May kilala ko nga sila, 5 sila kabilog, siya ang kamanghuran, babayi, pero ang 4 niya ka mga magulang, lunsay mga lalaki. So, ang mga toy sa mga magulang niya, nga mga pusil-pusil, mga bola, ti ara man sa iya, ginahampangan niya man. Igo sang ulihi, ahay, nagtumboy ang babayi ni nila nga manghod. Bangon kay ti amo na bala, may ginatuwag bala nga mga factors nga sa imo surroundings, no? And one of the major factors kung ang imo siniupod sa balay, amo na, no? Kung babayi ka, ti puros mga lalaki ang sini nga mga magulang, ti na siya na-influensyahan siya, influenced by the surroundings, no? Mga kabombo, amo na kalabanan kay, doon nagtumboy na siya kay mga magulang niya, puros laki, daw mo na bala. Pero kita nagapati, kaya like for example, araman, no? May araman niya nga ti, damo sila pagkatapos isa man lang siya kabata nga lalaki pero may mga katiyaan siya nga palangga siya kay siya man lang isa ang hinablos. So ang mga katiyaan niya ti bangod kinanamian sa iya one time ginapailisan siya sang babayi. Tiyasta na lang daw nadala sang ila sininablos nga lalaki ay sa uli nag-agi. So I just don't know kung inang siguro, in order to be fair, no? Wala kita discriminate diri. No, sa aton sining mga kauturan, kasi they have their voice already, especially sa LGBTQ nga grupo, o ti ara na ila na iya mo. That's their life, and we respect them. Pero ti balik lang kita sa kamaturan base sa balang kasulatan. There should only 2. Man and woman, boy or girl, male or female, amo lang ginayang gintugas ang Diyos. Pero along the way, we cannot judge here, no? Hindi kita maka-judge, especially sa Miss Jazz, kaya we do respect, no? We have friends na mga agi man, nga mga tumboy, mga kabombo. Pero since nga gatalakay kita diriya, will make kung ano diya ang aton siniginapatihan, no? Ang aton siniginatuhuhan. I for one si Miss Jessie gatuog kita yang ati ang Dios yung nagtugas ang babae kag lalaki. So sa imo Brex, no? Saludo. Ang astig
nagbalik sa babae. Kaya ti babae, ginman siya mo. But unfortunately, amo di karon ang problema mo. Nga daw nagbalik sa iya sini old self ang pagkatumboy sa imo sining asawa nga old issue na to. Ayan siya pagkatumboy, old issue na. Pero sa subong amo na yung problema mo. Nga si if balamay nagapatunga na sa inyo nga third party. It's because of that personality, questionable personality sa imo sining asawa nga si baby. So para sa akon breaks, no, just like sa iban nga mga mag-asawa, no, why na ang ginatuwag bala diin ka mangayo diin ka makuha sang solusyon. No, of course, there are friends and relatives nga mapautuas ka here sa kapon lamang. For one, at least, no, nakapautuas ka diri. Pero wala na gid sang may kantuan pa kag hibaluon kun ano gid what's the real score other than you and your wife, baby. So, mo silingon, have that guts, no? Sana siling ko na sa mag-asawa, it takes two to tango. And transparency, sa ginatawag communication, should be one of the many, no, nga mga secrets sa mangin successful sa bahin sa pag-asawahay. Mangin transparent kamo sa isa ka isa. Kung amo na subong nga imo si problema, why not have a ample time to have a heart-to-heart talk sa imo sining asawa nga si baby. Kay bisan ano mo pa ni ka mga pasikot-sikot, sikot-sikot, etc. Ati may mga purayaba ka na nga amo ni ikaw mismo nakakita. Ikaw mismo ang nakasapu. Ati amo to ang babayi nga mga lugar niya sa una. Although ati ang iban abase man sa ginahambal, pero ikaw mismo no nakakita. So hindi mo na pagpadugayon pa. No breaks, I know it's kind of torture sa imo sining mind sa husband, no? Sa imo sining heart, sa imo sining feelings, torture na siya on your part. Although nga wala pa manggid, wala pa nagdalom ang ila sining relasyon if there is any, no? Wala pa naglalom ang problema nimo. Ang imo sinihimuon, diretso ka gid sa kay baby. Pautwas ka, ang tanan nga naibaluan mo, ang tanan nga ginahibubunot mo dira, wala na sang liwan nga ipautwas mo na ang that person nga amo ang ginalinan sang imo siniiya nga dilemma as a husband. Iplastar mo sa iya ang tanan-tanan. What seems to be the problem? Ano ang nagakatabo? Allow her no nga mag-istorya dra na da nimo matakos kun ano gid ang pagka-transparent kag pagka-honest as a wife di baby sa imo. Kung bala basi nga mag-ano siya, no? Mag-alibi or whatsoever. So, ara na sa imo breaks, no? Siling mo, you love your wife, baby, you love your kids and your family, willing to fight for your family. Yes! Amo na dapat, yeah. Himuon tagid ang tanan because ang aton si mahal nga makaako gahambal gid. Aton iniiya nga papel, no? To fight for our family. Nga hindi magwatak-watak. For what God has joined together, let no man put asunder. So, hindi dapat i-allow nga agawon, kagubon sa iban. Ang aton sini nga mga pamilya. No, ikaw nga padre di pamilya, ikaw ginaya dapat. No, you have to fight for your wife and for your children and your family. Hindi lang magdaso-daso nga ma-hurt man si baby, no? Who knows? Basi ati sa una, okay man lang sila yamo, no? Friends sila kag may something daw special. Pero basi balay nga nagakit-anay lang sila kag nag-bond together lang gid kag kung sa ano pang ila si friendship daw amat-amat nga nagakaligon. No sa una wala nahatagan sang panahon. So basi bala at the other side of the coin, no,
dapat yan mo na sa both sides of the coin. No? Sa piyak, basi balay nga friends man lang sila. Kaginatagaan mo lang sa Malaysia, it's because of that past sang personalidad sa imo sila nga wife nga si baby. So all you have to do really now is the time. Don't forget to pray also, no? Pray, pray, pray because there is power in prayer, no? May mga problema kita sa aton sila nga relasyon, sa aton sila nga spouse, no? I for one, no, as wife, no,